Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Abril 15, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Justice kinumpirma kung alam nila ang kinaroroonan ni dating Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag. Justice Secretary Remulla nanawagan naman kay Bantag na sumuko sa mga otoridad. Monetary Board inaprobahan ng $5.56 billion na foreign borrowings ng public sector. Halos ₱1 bilyong naman na pinsala at pagkalugi ng mga pangingisdaan dyan sa Mindoro dahil sa oil spill na itala ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. At sa ating international news, tinatayang 30 sibilyan nasawi sa Congo Village attack. Sa balitang palakasan ng Miami Heat, pasok na sa NBA 2023 playoffs matapos na talunin ng Chicago Bulls. At sa ating entertainment balita, ang lead guitarist ng bandang The Script na si Mark Sheehan pumanaw na po. At sa detalye na ng ating mga balita, pinahintulutan ng Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas para sa January hanggang March 2023 ang nasa $5.56 billion o katumbasuyan ng halos 300 billion pesos para sa public sector foreign borrowings. Ito ay 16% na mas mataas kumpara sa $4.80 billion na naaprubahan naman sa kaparehong period noong taong 2022. Nakapaloob dito mga kabombo ang isang denominated bond issuance na nagkakahalaga ng $3.0 billion para sa project loans na may $0.30 billion at 5 program loans na pumapalo naman ng $2.26 billion. Ang naturang pagkakautang mga kabombo ay ipopondo naman sa National Government General Budget Financing at refinancing din ng assets. Naglalaman ito mga kabombo ng Sustainable Finance Framework na $3.0 billion at COVID pandemic response and recovery at iba pa na nagkakalaga naman ng $2.26 billion at para sa infrastructure nasa $0.20 billion at sa education ay nasa $0.10 billion para sa iba't ibang mga proyekto. Samantala, inulat naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na aabot sa 441.25 million pesos na halaga ng kita ang nawala sa Mindoro. Sa loob yan ng dapat sana'y 22 araw ng palaisdaan na naapektuhan ng oil spill. Ayon sa direktor ng nasabing bureau na si Demosthenes Escoto, nasa mahigit 26,000 na mga mangingisda raw ang direktang naapektuhan ng oil spill mula noong Marso at 30 na sanhi ng kanilang pagkalugi sa kanilang mga arawang kita na 714 pesos. Batay kasi sa datos ng kagawaran, mayroong 26,719 na mga rehistradong mga isda ang apektado ng nasabing oil spill at ang 714 pesos na arawang kita nila na nawala ay may katumbas na halos 20 million pesos na pagkalugi. Ibig sabihin, ang total income loss ng mga ito ay aabot sa 441,253,428 pesos sa loob ng 22 fishing days. Habang tinatayang nasa kabuang 445,333,928 pesos naman ang halaga ng mga napinsalang kagamitan, paraphernalia at pasilidad at marami pang iba nang dahil pa rin sa oil spill. Bukod dito ay iniulat din ng BFAR na mayroon din itong na-detect na minimal level ng polycyclic aromatic hydrocarbons sa mga lugar na apektado ng pagtagas ng langis na nagkakapinsala naman sa kalusugan ng tao at iba pang living organisms. Dahil dito ay inirekomenda ng Bureau na paratilihin muna ang fishing ban sa mga apektadong lugar habang nagpapatuloy naman ang kanilang ginagawang time series analysis doon.
Gawa naman tayo ng mga karagdagang update dyan sa Department of Justice dahil mismo ang tanggapan ho ng kagawaran ng katarungan ay kinumpirma na alam nila yung kinaroroonan ni dating Bureau of Corrections Director Gerald Bantag na ngayon ay mayroon nang naka-isyong warrant of arrest laban sa kanya. At alamin natin ang iba pa mga update mula dyan sa Department of Justice. May pag-uulat si Bombo Victor Liantino. Inumpirma ng Department of Justice na mayroon na silang general idea tungkol sa kinaroroonan ni dating Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag. Sa isang pahayag, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na sinusundan ng kanilang ahensya ang bawat galaw ni Bantag nitong mga nakalipas na linggo. Kabilang rin aniya sa kanilang sinusubaybayan ay ang dating Bucor Deputy Officer na si Ricardo Sulueta na matagal ding hindi namataan simula nang madawit ang pangalan nito. Nanawagan naman si Remulla kay Bantag at Sulueta na sumuko na sa mga otoridad at harapin ang kaso na ipinupukol sa kanila. Si Bantag ang itinuturong utak sa pagpatay sa radio commentator na si Percy Lapid at sa tumayong middleman umano sa pamamaslang kay Lapid na si June Villamor. Pinatay si Villamor sa loob ng piitan ilang oras matapos idawit ang pangalan nito ng self-confessed gunman na si Joel Escorial. Magugunitang naglabas naman ng warrant of arrest ang Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 laban kay Bantag at Sulueta dahil sa pagkakasangkot nito sa pagkamatay ni Villamor. Ang kaso laban sa dalawa ay parehong walang inirekomendang piyansa. Kaugnay nito, pakinggan natin ang bahagi ng naging pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. We have a general idea of where he is. We have been following his movements for the past few days, for the past few weeks actually. But I haven't spoken to those doing that. But of course, it's our job to know where the persons may be before, because that's part of the job that we do in the Department of Justice. Bahagi yan na naging pahayag ni Justice Secretary Remulla. Una rito ay nagkasana rin ng manhunt operation ang mga tauhan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group laban kay Bantag at Sulueta. Ipinag-utos na rin ni Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group Chief Police Brigadier General Romeo Karamat Jr. ang pagbuo ng tracker team matapos nga na ipag-utos ng korte ang pag-aresto sa dalawa. Ayon kay Karamat, mas mapapabilis ang pagtugis nila kina Bantag at Sulueta dahil sa binuong tracker team ng mga otoridad. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tinatayang aabot sa 364,000 ang bilang ng mga kaso ng sakit na Human Immunodeficiency Virus o yung HIV sa Pilipinas pagsapit yan ng taong 2030. Ito ang babalang ng Department of Health sakaling hindi masusustain ang mabilis na pagdami ng mga bagong impeksyon nito sa ating bansa. Ayon kay Noel Palaypayon mula sa National HIV and STI Surveillance and Strategic Information ng Department of Health Epidemiology Bureau, halos kalahati ng mga bagong kaso ng HIV sa bansa ay kinabibilangan ng mga individual na mayroong edad na 15 hanggang 24 na taong gulang. Sa datos, tinatayang aabot sa 1.5 million na katao sa buong mundo ang na-diagnose ng HIV noong 2021. Mas mababa ito kumpara sa 32% ng mga bagong kaso ng nasabing sakit na naitala naman noong taong 2010. Ngunit ito ay kabaligtaran sa kaso sa Pilipinas dahil noong taong 2021 ay mayroong 21,400 na mga individual ang naitalang infected ng HIV at ito ay 327% na mas mataas sa taunang mga bagong kaso ng nasabing sakit na naitatala mula 2010 hanggang 2021. Habang mula naman noong taong 1984 hanggang nitong Pebrero ng taong kasalukuyan ay pumalo na sa kabuang 112,028 ang itinaas ng mga individual na na-diagnose ng nasabing sakit. Samantala, ilang lugar sa tatlong lokalidad sa lalawigan ng Rizal ay makakaranas daw ng water service interruption sa lubhuyan ng 6 hanggang 8 oras sa pagitan ng petsa 17 hanggang 22 ng Abril. Ito yung upang bigyang daan ang nakatakdang maintenance work ng Manila Water sa ilang bahagi ng Cainta at Antipolo. Aabot mga kabombo sa 6 hanggang 8 oras ang posibleng itagal ng pagputol ng serbisyo ng tubig na laman sa leak repair works sa loob ng area dyan sa naturang lugar simula alas 10 ng gabi hanggang
petsa 17, Lunes. Ito ho ay tatagal ng hanggang 6 ng umaga sa 18 o ika-18 ng Abril, araw na huya ng Martes. Mga apektadong lugar dyan, mga kabombo, ay yung bahagi ng Mayamot sa Antipolo City at Barangay San Isidro sa bahagi naman ng Cainta. Partikular na sa mga subdivision doon ng mga pangunahin din na kasama sa mawawalan ng serbisyo ng tubig. Bunsod nito ng pagkaputol muna ng kanilang serbisyo dahil yung linya ang mismong i-repair, batay na rin sa anunsyo ng water concessionaire. Sa ika-19 ng Abril naman, Miyerkules, simula alas 11 ng gabi, ang ilang bahagi ng Cainta at bahagi ng Taytay Rizal ay wala rin hong daloy ng tubig. Alas 5 ng umaga pa lamang, Abril 20, kasunod ng line meter at strainer declogging at iba pang mga aktibidad sa naturang lugar hanggang 21 ng Abril. Meron pa rin hong mga aktibidad na tatagal naman ng hanggang ika-4 ng umaga at hanggang doon sa Abril 22 ng araw na huyan ng Sabado. Samantala, kumuha muna tayo ng mga balita mula sa labas ng ating himpilan dahil ang gobyerno raw hinihikayat na palakasin ang reforestation at greening program sa gitna ng posibleng krisis sa tubig. May pag-uulat dyan si Bombo JC Galvez. Bombo Dennis, Bombo Marlene, hinimok ni Senator Christopher Bongo ang gobyerno na palakasin ang reforestation at greening program nito habang lumalabas ang napaulat na posibilidad ng krisis sa tubig. Binigyan din ni Go ang kahalagahan sa pagtatanim sa bansa na kinabibilangan ng mga local communities, lokal na pamahalaan at pribadong sektor upang matugunan ng lumalaking alalahanin sa supply ng tubig sa bansa. Kinilala ng mambabatas ang hakbang ng kasalukuyang administrasyon na gumawa ng libreng irigasyon para sa mga magsasaka. Gayunpaman, binigyan din niya ng El Nino phenomenon ay maaring magpahirap sa pagpapalabas ng sapat na dami ng tubig mula sa mga dam na nakaapekto sa kakayahan ng mga magsasaka na magtanim ng kanilang mga pananim. Ang weather phenomenon ay maaring magdulot ng matagal na tagtuyot at malaking epekto sa sektor ng agrikultura ng bansa na isa sa mahalagang pinagmumula ng kabuhayan para sa maraming Pilipino. Nagpahayag ng pagkabahala ang senador sa kalagayan ng mga magsasaka at nananawagan sa mga ahensya ng gobyerno na kumilos. Nananawagan siya sa gobyerno na pausahin at magtayo ng higit pang mga infrastruktura na may kaugnayan sa tubig tulad na lamang ng mga irrigation canals at mga water pumping station upang tumulong sa pagsuporta sa industriya ng agrikultura. Nananawagan din si Go sa Department of Agriculture na magbigay ng alternatibong pagkakakitaan o tulong sa mga magsasaka na apektado ng krisis sa tubig. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senator Christopher Bongo. Mula July, ang maaring sabi ng Pag-asa, dapat paigtingin po natin ang ating reforestation or greening program. Involve po natin ang local communities, yung LGUs at ang ating mga private sector. Pagtulungan po natin, kung mas marami pong kahoy sa kabundukan natin, mas maraming tubig po ang tubig ulan ang maaring may impact natin sa lupa. Kailangan din na mas marami tayong water-related infrastructures katulad po ng mga irrigation canals, water pumping stations. Alam niyo, malaking tumitindi na po ang epekto ng climate change. Hindi natin maasahan 100% ang ulan para mag-irrigate ng ating mga lupang sakahan, lalo na po sa panahon ng summer na tagtuyo. Nakikiusa rin po ako sa Department of Agriculture, yung mga preemptive measures ng DA upang matulungan po ang mga magsasaka. Aside from agricultural inputs, kailangan paghandaan rin natin pagbibigay ng alternative sources of income or tulong sa mga Ang bahagi ng payag ni Senator Christopher Bongo. Bilang bahagi ng 2023 El Nino Mitigation and Adaptation Plan ito, inihayag ng Department of Agriculture na magsusulong ito ng ilang hakbang upang matulungan ng mga magsasaka na makayanang ang inaasahang tagtuyot. Kabilang sa mga hakbang nito, ang paghikayat sa paggamit ng mga organic fertilizers, pagtataguyod ng paggamit ng mga pananim na hindi mapagpatuloy sa tagtuyot at maagang naihinog na gamit at gayon din ang pagsasay sa mga kalendaryo ng pagtatanim upang ma-optimize ang mga ani ng pananim. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Taras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inuhay
Ibinibigay ni Senate President o Senate Pro Tempore Loren Legarda ang kanyang pangako sa pagpapanatili ng mayamang culinary heritage ng Pilipinas habang ipinagdiriwang ng bansa ang Filipino Food Month. Aniya, sa pamamagitan ng pagsulong at paglinang ng culinary output, nagagawang mapahusay pa ang katayuan at prestigyoso ng ating bansa sa loob ng pandaigdigang culinary realm. At binigyang diin din ni Legarda ang kanyang pangako na ipagpapatuloy ang advokasya sa pagtataguyod ng diverse gastronomical history ng bansa sa pamamagitan ng mga patakaran at batas na namamahala dito sa ganito mga sistema ng pagtataguyod sa pagkain. Noong nakaraang taon mga kabombo, ipinakilala ang nakapaloob sa Senate Bill 244 o yung Philippine Culinary Heritage Act of 2022 na nakatuon sa paglinang at pagpapanatili ng kultura sa pamamagitan ng pagsama sa sektor ng edukasyon habang pinapanatili pa rin ang nutrisyon at yung tradisyon at iba pang mga sangkap na bahagi ng ating kultura ng mga pagluluto dito sa ating bansa. Ito mano ay kalinsabay na nakakatulong sa pagtataguyod ng ating kasaysayan pati na rin ang kultura ng Pilipinas hanggang doon sa iba't ibang sulok ng ating daigdig. Inihayag din ng opisyal na inihain na ang Senate Bill 240. Ito naman yung Zero Food Waste Act of 2022 na naglalayo na maisulong na mabawasan ang natatapong pagkain sa pamamagitan ng muling pagbabahagi at pag-recycle ng mga pupwede pang may recycle. Sinabi pa ng opisyal na ito ay makabuluhang tutugon sa kagutuman at pagkakasaya, pagkakaroon ng mga nasasayang na pagkain dahil ang panukalang batas na ito ay naglalayo naman para sa mga ahensya ng gobyerno na maisagawa ng mahusay ang National Zero Food Waste Campaign at bumuo ng food-related business waste reduction strategy bukod pa sa ibang umiiral na. Samantala, matapos ang ilang insidente ng pagkalunod na kumitil sa buhay ng mahigit 70 individual nitong Semana Santa, muling isinusulong ni Senator Win Gatchalian ang kanyang panukalang maglagay ng lifeguard sa bawat pampublikong swimming pool o anumang bathing facilities sa bansa. Sa ilalim ng Senate Bill number 1142 o ang Lifeguard Act of 2022, mandato ng bawat pampublikong swimming pool na magtalaga ng certified lifeguard sa kabuuan ng oras ng operasyon nito. Kinakailangan din ng mga pool operator ng isa pang lifeguard sa bawat 250 square meters na dagdag sa swimming pool. Dapat rin anya ay may sertipikado ang lahat ng lifeguard ng kahit anong nationally recognized organization na accredited ng Department of Health. Nagkasaad din sa panukalang batas na kailangang mabigyan ng pool operators ang mga local government units ng sertifikasyon at supporting documents upang patunayang may sapat na bilang ng lifeguard na nakatalaga sa kanilang pasilidad. Magiging responsibilidad naman ng mga local government unit na tiyaking sumusunod ang mga pampublikong swimming pool sa mga itatakdang pamantayan. Kasama rin sa mga responsibilidad na ito ang pag-asagawa ng mga lokal na inspeksyon sa pamumunuan ng local health officers. Naitala ng Philippine National Police noong Abril 9 na mayroong 72 individuals na namatay sa pagkalunod noong nagdaang Semana Santa. Kasama sa mga nasawi ang mga batang napabayaan ng kanilang mga guardians habang naliligo sa mga beach o swimming pools. Hindi pa nilalabas ng pambansang pulisya ang detalyadong listahan ng mga nasawi at kung saang beach, resort o swimming pool nangyari ang naturang mga trahedya. Itinuturing ng World Health Organization na isang hamon sa pampublikong kalusugan ang pagkalunod. Batay kasi sa datos ng Philippine Statistics Authority, ang pagkalunod ang pangalawang sanhi ng pagkamatay ng mga batang may edad na 5 hanggang 9 noong taong 2021 at pang-anim na sanhi ng pagkamatay sa mga batang may edad na 1 hanggang 4 na taong gulang. At pangalawang
Ikalawang sanhi naman yan ng pagkamatay ng mga kabataang hanggang 10 o may edad na 10 hanggang 14 anyos. Sa 879,429 na mga namatay noong 2021, mahigit 3,000 dito ang dahil sa aksidente ng pagkalunod at paglubog. Pinakamataas ang bilang ng mga namatay sa haning ng mga batang nasa 1 hanggang 4 taong gulang na umabot sa 370 na mga kaso. Kasunod nito ang mga batang may edad na 5 hanggang 9 na taong gulang na umabot naman sa 356, habang mayroon ding 33 na mga individual ang naitalang nasawi ng mga kabataang may edad na 10 hanggang 14 anyos at 258 naman sa mga may edad na 20 hanggang 24 na anyos, at gayon din ang 247 na mga individual na nasawi rin na may mga edad na 15 hanggang 19 years old. Sa mga karagdagan nating balita, mga kabombo, kuha naman tayo ng mga update mula sa ating mga himpilan. Government employee, ito mga kabombo, mag-i-inspire pa rin ho sa atin dito sa inilabas na resulta ng 2022 bar examinations. Ito naman, matindi, pinagsabay yung kanyang pagtatrabaho at pag-aaral. Kaya naman inabot ho siya ng 10 taon bago na ipasa ang bar examination. Pero malaking pag-asa para doon sa mga kukuha pa sa mga susunod na pagkakataon. Narito ang inspiring report ng Bombo Radio Legazpi. Nagbunga na rin ang mahigit sa 10 taon na pagtsatsaga ng isang government employee matapos na makasabay sa mga nakapasa sa 2022 bar examinations. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Attorney Gino Pahe na tubong ginubat ng Albay, hindi naging madali ang kanyang pinagdaanan kung saan pinagsabay ang pagtatrabaho bilang empleyado ng Department of Environment and Natural Resources at law student sa Arellano University School of Law. Taong 2010 pa umano na makapagtapos siya ng abogasya, subalit hindi pinalad na makapasa sa bar exam. Imbis na panghinaan ng loob, ay nagtuloy-tuloy lang sa pag-review si Pahe at pagkuha ng bar hanggang sa makasama na sa mga bagong abogado na nakapasa sa 2022 bar examinations. Mensahe ni Pahe sa mga nagnanais rin na maging abogado na gawing inspirasyon ang kanyang kwento ng pagpupursigi at walang sawang pagsusumikap hanggang sa maabot ang pinapangarap. Nahirapan po akong isabay ito sa aking pagtatrabaho kasi working student ako, tapos mahirap rin naman talagang i-juggle yung studies mo sa career kapag wala ka naman talagang pangbayad. Ang bagay na naging payag ni Gino Pahe, isa sa mga nakapasa sa 2022 bar examinations. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Belardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa kaugnay pa rin mga balita, isang Cebuano naman nakasama rin sa top 30 sa 2022 bar examinations, hindi pa rin makapaniwala na siya ay nakapasa. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Cebu. Hindi pa rin makapaniwala si Attorney Krisha Vero Mano Wigel na nakapasa ito sa 2022 bar examinations. Lalo pat, nasa top 27 ito sa mahigit na 3,000 na pumasa na may rating na 86.1583%. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Attorney Romano Wigel, ekinwanto nito na ang paghahanda para sa bar sa gitna ng mga hamon sa pandemyang COVID-19 ay nagdulot ng pinsala sa kanyang emotional at mental na kapakanan. Lalo pat nagkasakit din ang kanyang ina at kailangan niyang harapin ang pagkawala nito noong Desyembre 2021, ilang buwan lamang bago ito makapagtapos ng law school noong 2022. Inilarawan niya ito bilang maraming pag-aaral na kanyang natutunan at umasa sa mga panalangin at pagpapalakas ng loob sa sarili upang magpatuloy. Paulit-ulit din niyang pinaalalahanan ang sarili na magiging okay din ang lahat. Sa kabila ng mga hadlang, natagpuan nito ang motibasyon sa kanyang mga lolo't lola na sumusuporta at sa kanyang determinasyon na tapusin ang kanyang nasimulan. Yung sa preparation po, as usual, wala naman talagang naiiba. It's the same formula na kailangan nyo lang talagang i-continue and i-perfect. Kailangan lang talaga na mag-persevere, na to study everything, to not only memorize but also to understand the concepts of law
and to know how to apply these concepts on the facts that are given, sir, and on how I feel right now. It is inexplicable how I am feeling right now because I have gone through so much to get here, and I know everyone else, the pastor, they have also gone through a lot of challenges. So I think I am able to say also on behalf of everyone else who have passed the bar exams that we are grateful that our prayers have been answered. Ating napakinggan si Atty. Crescia Vero Mano Wijal, ang top 27 sa 2022 bar examination. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Bombo Jeremy Balinger para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kung na-inspire kayo mga kabombo dun sa iba't ibang kwento ng mga pumasa sa bar examination, ibahin nyo naman ito sapagkat ito ho, bagamat opisyal na ho ito ng Bureau of Jail Management and Penology na nakapasa dito sa bar exam, pero ito ho ay kumuha ng pagsusulit habang meron ho siyang oxygen na nakakabit ho sa kanyang katawan. Alamin ho natin ang ulat ng Bombo Radio, Butuan. Grasya mula sa Panginoon para kay Attorney Orlando Orly Vicente Montalban, ang dating tagapagsalita ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Caraga, at ngayon nasa Region 10 na ang pagpasa niya sa 2022 bar examination. Ito'y dahil hindi niya sukat akalain na papasa siya matapos ma-oxygen sa day 2 at 4 sa examination dahil sa pagtaas ng kanyang blood pressure na umabot sa 180 to 110. Sanhi ng 45 minuto na siyang na-delay sa exam. Sinabihan pa umano siya ng mga proctor na dapat tutukan muna ang kanyang pangangatawan dahil nakataya umano ang kanyang buhay, lalo na't may instances na may mga examinees na bigla na lang magpa-pass out o tuluyan nang mamatay. The Supreme Court will not allow me to take the exam because they would have civil liabilities in case. Mula rito sa Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Nochelle Muro, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Kumuha muna tayo ng mga dagdag pang mga balita dahil inventory sa mga lugar na dapat tutukan para sa mga barangay at sangguniang kabataan elections sinimulan na ng pulisya sa Negros Oriental, prioridad ng mga otoridad. May pag-uulat dyan ang Star FM Cebu. Inanunsyo ng Police Regional Office 7 na prioridad nila ang pagpapatupad ng seguridad sa Negros Oriental sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections ngayong buwan ng Oktubre. Inihayag ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spelare, spokesperson ng Police Regional Office 7, na ito'y dahil na rin sa nangyaring Pamplona Massacre na ikinasawi ni dating Governor Roel Digamo at 8 iba pa. Of course, Negros is one of the priority areas na considering the developments in the area weeks ago. Bahagi ng pahayag ni Police Regional Office 7 spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spelare. Samantala, inihayag ni Pilare na sinimulan na nila ang kanilang inventory sa mga lugar sa Central Visayas na posibleng mapabilang sa listahan ng areas of concern. Nakatakda naman ang mga itong isailalim sa assessment ng pulisya, militar at ng Commission on Elections or COMELEC. Dagdag pa nito na posibleng sa susunod na buwan ay simulan na nila ang palagiang pagsasagawa ng mga pagpupulong para rito. Matatandaan na sa 2018 elections, aabot sa 126 na mga barangay sa rehiyon ang kabilang sa hotspot areas. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Update naman tayo dun sa taniman ng marijuana dyan sa bahagi po ng Pangasinan. Matagumpay ho itong napuksa ng mga otoridad. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Dagupan. Matagumpay na napuksa ng hanay ng kapulisan ang taniman ng marijuana sa bayan ng Labrador sa lalawigan ng Pangasinan. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Police Captain Renan de la Cruz, ang siyang Public Information Officer ng Pangasinan Police Provincial Office. Sinabi nito na sa pinagsanib na puwersa ng Provincial Drug Enforcement Unit Pangasinan kasama ang ibang ahensya ng pamahalaan
ay matagumpay na natunto ng isang taniman ng marijuana na may lawak na 500 square meters matapos ang isang mabusising pamamatyag at masusing investigasyon. Saad dito na nasa mahigit 140 fully grown marijuana plants na nagkakahalaga ng 28,000 pesos ang kanilang napuksa sa liblib na bahagi ng barangay Tubuan, Labrador, Pangasinan. Maliban sa mga halaman, ninakumpiska rin nila sa taniman ng isang pala, isang piyesa ng arasol, isang knapsack sprayer at isang sako ng iba't ibang uri ng pataba at fungicide. Lumalabas din sa kanilang isinagawang investigasyon at ayon na rin sa mga nakalap nilang ebidensya ay tinatayang nasa 2 hanggang 3 buwan nang nakatanima ang mga pinuksang marijuana sa nasabing lugar. Ayon naman sa salaysay ng isa sa mga nadakip na 2 suspek ay ito umano ang unang pagkakataon na sila ay nagtanim sa lugar na iyon at ang akala umano nila ang naitanim nila ay buto ng binhi para sa gulay. Sa kasalukuyan ay nasa kustodiya na ng Labrador Municipal Police Station ang 2 cultivators ng nasabing taniman habang inihahanda na rin ang kasong may kaugnayan sa paglabag sa Section 16 Article 2 ng Republic Act 9165 na isasampa laban sa kanila. Nagpapatuloy naman ang isinasagawang investigasyon ng kapulisan upang matukoy kung saan nanggaling ang mga buto na itinanim ng 2 suspect sa nasabing lugar at kung sino ang nasa likod nito. Ayon sa mga intelligence officer po natin sa pakikipagtulungan po ng ating mga mamamayan, lalong-lalo na po dyan sa bayan ng Labrador na kung saan nalocate po natin itong kinaroroonan ng plantasyon ng marijuana dito sa ating probinsya. And successfully, ayon po sa pangunguna po ng ating Provincial Director na si Police Colonel Jeff E. Panged, ayun nga po, hindi po tayo nagkamali, nakuha po natin itong mahigit 140 na full-grown marijuana na nakatanim po dito sa bayan ng Labrador. Mula rito sa Bombo Radio Dagupan, para sa Bombo Network News, Bombo RJ Jello nag-uula para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bukas ngayon ang pakikiramay kaugnay ng pagpanaw ng lead guitarist ng grupong The Script. Alamin natin ang ulat ni Bombo Alaysa Eclarinal. Mga kabombo at Kastar Nation, nakakalungkot na balita dahil pumanaw na si Mark Sheehan ng kilalang banda na The Script ngayong araw. Ito ay kinumpirma mismo ng banda sa kanilang social media account. Si Sheehan ay ang co-founder at lead guitarist ng nasabing banda noong 2001 kasama ang lead singer na si Danny O'Donoghue at drummer na si Glenn Power. Siya ay binawian ng buhay sa loob ng ospital dahil sa kanyang hindi tinukoy na sakit. Kilala ang Irish band sa mga hit gaya ng The Man Who Can't Be Moved, Break Even, Hall of Fame at 6 Degrees of Separation na talaga namang nagpasikat sa kanila. Kung matatandaan, bumisita ang grupo sa Pilipinas noong nakaraang taon para sa The Script Greatest Hits Tour 2022 concert noong buwan ng Setyembre. Sa kasalukuyan nga, ang pamilya ni Sheehan ay humihingi ng privacy para sa kanilang pagluluksa. At yan muna ang latest na chika mga kabombo at Kastar Nation para sa Entertainment News. Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The time, 33 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 12. Formal na nga nagapalayag ang programa Bombo na isaudto sa gihapon diri sa New FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network in the country, ang most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Abril 15, 2023. Sa gihapon inimo lang animong kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag dalakuan karon nga mga balita kag impormasyon. Sa aton sini nga mga kabombo nga mga taga-distrito sang Arevalo, ang aton sini nga barangay draw dira karon sa barangay Kalaparan, Arevalo. Gani mag-amat-amat na kamo dira kay may mga designated drop-box centers kita dira nga gin-plasteran para nga magbaton sa inyo sini nga mga entries. Pwede pa kamo makahulog tubtub launa sa hapon.
Kaya nga ton sini nga barangay draw ang kalipay kasadya kag panghatag sang cash prizes magaumpisa las 2. 8 magadaog sinisang 1,000 ka pesos kag duha ang mga baton sang tag 500 pesos ka cash sa aton sini nga video okay challenge. Gani sa aton sini nga mga kabombo maghulog na sa inyo sini nga mga entries para nga tidako man ang inyo sini nga magtsansa nga maggadaogo sang 1,000 ka pesos ang premyo ginahatag dayon. Why na sang damo pa yang mga kuskus balungos o kung ano pa nga mga istorya palapaw na. Paglawag sa ngalan mo, i-countercheck na. Dapat dala mo sini ang imong ID, valid ID ang latest kag valid ID nimo para pag-countercheck sang aton sini nga Food and Drug Administration representative bala mo mga draw yang draw kang tanan sining draw sang Bombo Radio ginatambungan ginaiya sang Food and Drug Administration na representative para nga mapasiguro nga ang draw sang Bombo Radio wala sa hokus-pokus, wala iya sang pagpatalang hindi pike kundi lehitimogid nga mga nagapasakop ang nagadaog. So that is why nga mayara kita sang Food and Drug Administrator or Administration representative para nga pasiguraduhon nga lehitimo sini ang aton iya nga draw kag ang winner ta lehitimo man. Ano pang ginahulat nyo sa mga taga-distrito sang Arevalo kag sa mga kaiping sini nga kabarangayan, ang mga taga-uton dira pwede kamo makahulog. Sa aton sini karon niya matag palamati kay padayong pang nagabaton sa inyo sini mga entries para sa aton sini nga barangay draw. Sa dugang pa nga mga balita kag mga mainit naman nga mga topiko diri sa aton sini nga pagpangalagad, ang Public Safety Transportation Management Office nag-ako nga mabudlayan nga magpatuman sang 10 kilometers per hour nga speed limit sa mga bike base sa proposed ordinance ni Councilor Johnny Yang. Sa esplanade ko nun butangan sang sa esplanade kag sa mga plaza butangan sang speed limit 10 kilometers per hour. Ang mga nagabisiklita tiyang pamangkot sina dira paano mismo gani ang PSTMO na budlayan sa aton sini nga mga kabumbo. Istoryan ta na dugang karon sa aton man sini pre nga pagpangalagad kag way man ko iya nakakita sang nagabike sa esplanade o kun sa mga bike lane nga daw kasubong iya dasig pa sa motorsiklo. Do tanan nga nagabike diri do kun sano pa blat chill ride man lang way man sa may nagapinalumba diri. Dugang pa nga mga balita sa IPA Bombo Mo segment, pinungguana gindapal pa. Makaluluoy maning isa ka persona nga nabungguan na gani, ginbalikan pa sa nakabunggo sa iya kagagindapal. Ano klaseng tawo ni ang ginareklamo diri karon ginpabumbo? Istoryanta sa aton man sini pre nga pagpangalagad samtang masobra 300,000 ka balor sang suspected shabu kag mga armas na recover sa drug bypass operation sa Banwa sang Dingle. Hibalo naton karon ang dugang mga impormasyon na tuhoy sa sining another accomplishment sang aton siniya nga mga kapulisan. Kampanya batok sa illegal sining druga. Muni madalakuan ang mga balita, issues kag impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad diri sa Bombohanay sa Udto. Istoryahan taman karon sa aton sining mga kabumbo kay ti ang kada interview naton diri iya sa mga bag-o gilamang nakapasar nga mga abogado, may kanya-kanya silang motivation. May kanya-kanya silang inspirasyon. Ano iya ang matunog man nga motivation sang nagliligad lamang antes siya magwa ang bar examination. May pakita ko balakron sa inyo. Panigurado ba si kamo ma-motivate man? Oras na ton, 39 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Imbukada sining mga balita standby sa kay Bombo Angel Tan. Anong plastada sining proposed ordinance ni Councilor Johnny Yang nga butangan sa speed limit ang mga bisikleta nga mag-aagi sa mga plaza, sa mga esplanade diri sa syudad sa Iloilo
kaysa todo ginbawal man ni ang bike sa esplanade mo o galing kiti nangin bike friendly kita or bike capital kita diriya ang syudad sa nga Iloilo. Tino pwede na maka-bike sa esplanade sa mga plaza. Kag may bike lane kita gani dire. Tiano ning plastada ni i-check taton bala si Bombo Angel Tan. Jel sa report please come in. Bombo Cham, nag-ako ang Public Safety and Transportation Management Office na mangin mabudlay ang pag-implementar sang 10 km per hour nga dalagan sang bike kung mapasar ang ordinansa nga ginaduso ni Councilor John Yang sa Konseho. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Jack Kunlo, iyaging pahayag, mamangin challenging ang implementation bangod. Una, Bombo Cham, makumpel o kung mapilitan ang mga nagabike na magbakal sang speedometer para sa ilang mga bike agud na monitor ang ila kada sigon. Ikaduha, ni ara speed gun ang Public Safety and Transportation Management Office pero hindi sigurado si Mr. Jack Kunlo kung makatrack ini sa mga nag-overspeed nga mga bike. Suno kay Mr. Jack nga do ka imposible bala Bombo Cham nga tiruhon isa-isa ang mga nagabike sa sining speed gun agud ma-monitor malantaw kung nagasobra sila sa 10 km per hour nga base man sa ordinansa sang kontingal. Tuman kay hinay sang 10 km per hour nga dalagan kuno kay Mr. Jack Kunlo para sa mga nagabike. So far sa ilang pag-monitor man sa talatapan sa Public Safety and Transportation Management Office, wala man sang may na-encounter nga major issues o kung pag-inaway nga nakabunggo ining nga bike sa mga nagatabok o kung mga pedestrian. Kag so far Bombo Cham, if ever may mga nagapadasig in mandalagan as of the moment, ginasaway ini sila sa mga personnel man sang PFCMO at the same time asad po may mga naga-exhibition sa may area sang Fort San Pedro apang subong Bombo Cham padayon ini sila ginasaway at the same time ginabantayan man sang talatapan ni Mr. Jack Kunlo. Yari atong pamatian bala ang nanging pahayag ni Mr. Jack Kunlo sang aton may interview. Duwa na siya ano ang impact sina Ti ako naga-bike man una anong impact sa naga-bike sa mga ordinaryo lang nga bike nakunta nagakagto sa ila ubra nga naga-bike, mga estudyante nga naga-bike, mga normal lang nga tao nga naga-bike nga nagapangutang para maka-bike. Paano mo ma-determine nga galapaw ikaw sa 10 km per hour ang dagan mo? So bukod sa lingon, maging mandatory siya kag makumpel kagid o pilitan kagid magbakal sa speedometer. So pila ba lang speedometer sang bike, So sa ako nabalaan mga libo na siya, Wala man na siya kanubo sa libo. Ti mapiktuhan gid ang tanan nga nagabike kay mabakal, Sang among sina. Ikaduwa, ang tanan tabing nga nagabike sa syudad, sa bike lane naton sa syudad, based sa amon everyday monitoring, wala pa man kami may na-encounter nga may nagbunggoan nga bike tungod sang padasig nga dalagan o kon ang pedestrian kag ang bike nagbunggoanay ang mga aton foot traffic kag ang aton bike traffic nagbunggoanay. Most of the time ang ining mga bikers conscious ni sila sa safety nila, So makambal ka 10 km per hour daw tama ni siya kahinay ang 10 km per hour, Kag anong mga compelling reasons nga kinahanglan naton i-limit, anong behind sina nga i-limit naton ang dalagan sa bike sa syudad. Kung dito ka sa may C1 road o kung sa R1 road, kung madlagan ka lang to 10 km per hour, tapos sa muning init, daw mabudlay, Kung gis lang imo dilagan dito, mas may pa naglakat ka na lang, So kung on the perspective ng bikers, pabulubudlay na yung 10 km per hour. Sa aton syudad, that is why nga dedicated bike lane. So mga dedicated bike lane, supposed to be ang gidlagan na bike lang. So kamo nga nagabike, kamo na nagadlagan, Kung magdagan ka da gis karon, 45 kilometers ang master plan naton sa bike. Ang master plan ng city 45 kilometers, ti pila na siya ka oras bago mo siya matapos ang 45 kilometers kung 10 kilometers lang ang lagan mo. Ti kung gakagto ko sa eskwelahan mo, sa obra mo, normal man lang ila bike. Wala na sa pa bike dasig because hindi nila gusto mabalasan tudo. Mabasa ka sa balas pag abot mo sa destination mo. Now, ang weekend bikers, galapaw gina sa 10 km per hour, kay matawhay man ang aton nga bike lane, Bricks na bike lane naton. Hindi ka basta-basta ka padasig lagan, kay bricks na siya mo, so tendency sina tamaan mo kadasig
kagakudol-kudol, basi pa disgrasya ka. So conscious na ang mga bikers dira. Kaginasaway na sa enforcer naton kung dumiyara gid lang naga-exhibition, no, naga-race. Sang una may ara man kita problema sa mo sina kung duman yung Port San Pedro. No? So sang nagka-issue na to, gin strictuhan to sang aton nga opisina kag sang PNP. But normally mga kabataan to sila, no. So I think ang 10 kilometers per hour to tama ka budlay. Although hindi siya muna doable kung magambal ikaw mag-implement. So, ang sakit ni impact sa ordinaryo nga bikers nga mabakal kagidya sang speedometer nga pila na ang presyo sang speedometer, no. So ang ato niya biking community is very conscious sa safety man nila, no. And per sa data naton wala pa man kami mina-monitor gid nga nag-overspeed or dasig-dagan nga nagkabunggo sa mga pedestrians or sila, no. So, sa mga race yati, normal kiti race na may mga ibang nga kadisgrasya. But on a normal driving sang bike, daw wala man, no? Daw okay man ang aton bike lane, daw wala man nadagid may nagadla, may gapada bike nga tama gid kadasig. Sir Jack, so far kay nag-propose man sa isa sa mga agenda ni Councilor Yang, if ever, paano ay hani implementar ini sang PSM mo? May abla ka mo device nga kaya mag-detect sang speed sa mga bike? May ara kita speed gun para sa salakyan. Hindi ko sure kung pwede niya magamit sa bike. Ang problema namon dira, ang master plan is 45 kilometers nga bike lane. Tapos sa bike lane ta dira, kung may ara at the same time tag 5, 10, 15 nga naga-bike, do ka budlay guro magtiro na sila isa-isa kung pila ila dalagan, no? Kag medyo very challenging siya in terms sa kung sa implementation side sa amon kay kami ma-implement daw ka-challenging gid nga 10 kilometers bantayan ta ang gabay sa bike lane for 10 kilometers dito ka budlay. Hindi ko sure kung ang amon speed gun maka-detect na sang bike, no, sang lagan sang bike, no, or may gadget, may equipment nga para sa bike. Siguro may ara man din, no, may ara siguro. Pero very challenging kung magambal kita implementation nga 10 kilometers per hour para sa aton na bike. Siguro ano lang, try to revisit and consult anay naton gid ang aton nga biking community, no, kung ano ang opinion nila because sila yung maapektuhan sini, no. And active part man kun sa biking community. So kung magambal kita implement ang mambago is very challenging mag-implement sila. Magdakop sang 10 kilometers per hour sa aton nga mga naga-bike sa city, no. Kay ting aton nga like for example aton nga university loop, no, medyo hindi ba mo nakadamo ang gagamit sila dira kung maglagan kada GIS. Mas malate ka sa eskwelahan mo or sa trabaho mo, no, kung GIS lang ilagan mo dira, no. Kag dedicated bike din na supposed to be ikaw lang gagamit sina mga bikers lang, no. So tama gid ya kanubo ang 10 and I don't know kung ano ang reason behind nga kinahanglan naton gid i-regulate ang speed sang bike sa aton diri sa syudad. The reason behind nga i-limit ang dalagan or ang speed sang bike diri sa syudad sa Iloilo, the reason behind ako masabat sa kay Mr. J. Conlo, Bombo Angel, gaan mo ko sang kay gayunan? Sige, Bombo Cham, i-spill the tea na de. Oh, kay tiway na gimay na pinsaran si kagawad dyan niyang mo. Way na gid sa may na pinsaran nga iduso. Nga i-propose ng ordinansa. Kunti pati ang bike na diskitahan niya. O kon, base si Councilor Johnny Yang may bike shop para nga pabaklon niya ang tanan nga mga naga-bike sang speedometer, bicycle speedometer. Tiyambal ni Mr. J. Conlo, sinya ti ako ga-bike, mangkulibo na yung bilis ang speedometer sa bike. Ti pati ni mga naga-BMX ni nga bike ni, butangan mo speedometer, Johnny Yang. Jel? Ako man nagan ibang butsam ang concern ni Mr. Jack Conlo nga if ever gid man dayon nun sang konsehal ining ordinansa niya nga ti una na nga daan gin defer sa City Council wa actually gin basa bang butsam apang ti nakita sa mga post ining agenda man kag nakita sa bike community nga propose ang konsehal nga hatagan sang speed limit ining mga bike makumpel o kung maobligado o kung mapilitan ining mga naga-bike nga magbakal ng speedometer. Usually, ang bagay ni Sir Jack Conlo nga siya mismo, naga-bike man, nagabili ini sang linibo. And ikaw man din, misubabot siya, isa ka naga-bike, ikaw around the city, nga kung tani makatipid ka, with this ordinance, magastuhan ka pa.
doon mo inang nagagwa Bombo Cham. Tibalaan mo kung ano ang sabat nira, Bombo Angel, nga nagabike ka gani para makatipid, tapos pabaklong ka sang linibo nga speedometer sang bike. Bala mo kung anong ginabatsyag ni sang biking community ni Mr. Jack Kunlo. Bala mo kung ano nabatsyag nila? Ano ba Bombo Cham? Emotional, damn it! Oh. Emotional damage. Sos Maria kagusip po. Hamakon mo. Mapilitan ang bali Mr. J. Kunlo kagina ang mga nagabike diriti. Naging bike capital kita, ginbutangan sang bike lane sa aton sini nga mga kabumbo. Pananglitan mapasar ining nasambit yang ordinansa, mapilitan ka magbakal sang speedometer sang bike, libo ang bili. Ang iban sini nga naga-bike Bombo Angel, no offense meant, pero why pa nila maimpasan ila bike? Kay mismo si Mr. J. Kunlo nagambang ang iban sini, ginutang pa nila ang bike gani ang ila sini nga batsyag subong pagkabati sining proposed ordinance. Emotional, damn it! Oh, hamakon mo sa banwa. Bombo Angel. Emotional damage. Ano mo Cham? Oo, tapos ang master plan sa bike lane diri sa siyudad sa Iloilo is 45 kilometers. Tikon 10 kilometers per hour ang dalaga nimo. Ano ka oras ayhan makaabot sa imo sini nga destinasyon? Kag pag-abot mo to, panigurado amogin sining batyagon mo. Emotional, damn it! Oh. Ang aton sini nga bike lane dedicated lang ina para sa mga nagabisikleta. Bombo Angel, suno kay Mr. J. Kunlo, ti sinya way man kami nakabaton sang report gamay nagbungguanay nga nagabisikleta. Waay man sang biker abi nakabunggo sa pedestrian. Kag kun ano pa dira ti mismo si Mr. J. Kunlo nagalibog ang iya sini nga ulo nga aamo niya ang do kasubong bla nga do tuyaw, no? Do mo ni pagitsindi ko mo do gintuyawan si kagawad janiyang kag nakapaminsar sa sang kasubong sini nga proposed ordinance. Ti hamakon sina nimo ang aton sini nga esplanade breaks na dira. Ti hindi ba nakapadasig laga ng aton sini nga mga bikers? Conscious ba na sila sa ila sini nga safety? Ti ilimit mo pagid sa 10 kilometers per hour nga speed limit. Ti ang imo sini nga batyagon bilog nga adlaw kung mapasar ining nasambit karon nga ordinansa amo siniyo. Emotional damage! Oh, hamakon mo sila. Hindi doable kung si Mr. J. Kunlo pa Bombo Angel. Sakit ang impact sa mga ordinary bikers. Hamakon mo, BMX lang bi karon imo sini nga bike. Bala mo may ara nga BMX, may ara nga trail, may ara nga mountain bike. No, lain-lain depende, may ara nga race type sini iyang bisikleta, no, or bicycle sa aton sini nga mga kabumbo. Halimbawa abi butang ta sa estudyante, gusto niya mag-save, hindi na siya magplite, tapos gusto niya nga hindi siya ipit, no, sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Total may bike lane man kay ang syudad sa Iloilo is bike capital city. Ti bike friendly kita dire sa aton sini nga mga kabumbo. Pabutangan mo ya sang speedometer nga ang BMX kung may 2,500 ka, may BMX bike ka na, kumplito na. Ti imo bike 2,500, butang talang ang bicycle speedometer abi magabili man sang mga 2,000 city or butang talang 1,999. Ti baklon mo ginaya, Bombo Angel, ti kung estudyante ka, amo naman sinimo mabatsagano? Emotional, damn it! Oh. Jel? Emotional damage. Daw na Bombo Cham? Oh, ay, i-remind ko lang gali. Si Kagawad dyan niyang. Kagawad, konsyal ka, hindi ka komedyante. Kagawad, konsyal ka, hindi ka komedyante, Bombo Angel.
Emotional damage. Masakit-sakit ito, Bombo Cham. Pero, amo na gani, Do nadula ka, Bombo Angel, sa balita mo, ako? doon napahipos ako, Bombo Cham, sa emotional damage sa nga kwan, nga topiko. Pero, ang ina, Bombo Cham, nga nagambal na si Mr. Jackson Lo, akong tani. May ari pag Angel. Oh, may mga nag-propose pag Angel. Pati tricycle, butangan ta sang speedometer. Kung butangan mo sang speedometer ang tricycle, ang tricycle driver, ang iya siniga batsagon, amo naman sinyo? Emotional damage. Oh, te. Sus Maria Kagusin. Tapos, may speed gun. Bali Mr. Kunlo sinya do mabudlayan sila kuno sa pag-implement sini kay ti for example may 5 karon nga nagadungan bike ti isa-isa na sila nga itayaan mo sang speed gun ti ang speed gun sang PSTMO para na iya sa motor para sa mga four-wheeled vehicles ti paano na bi karon dungan sila nga 5 sinong i-detect dira sang sinong i-detect dira sang speed gun na Bombo Angel sa paglantaw pa lang ni Mr. Kunlo sang nasambit sining proposed ordinance daw ang iya sining ginabatsyag Bombo Angel amo na sinyo Emotional damage. Makakon mo sina ano man si Councilor Johnny Yangman paminsan pag idalom siguro kagawad para nga makadihon kagid sang iban dira bla mapinuslanon kag hindi karadlawan nga klase sang ordinansa nga iduso mo dira sa konsiyo mahuya ka kay ginaswelduan ka sang taxpayer binuto ka sang tawo tapos ang ihatag mo sa ila amo sine Emotional damage. Jel? Amo man na gani Bombo Cham ang concern man ni Mr. Jackson Lo nga kung tani revisit o kung nag-istoryanay sa bike community regarding sa sining proposed man niya nga ordinansa kung in mind niya nga paglimit sa bike speed agud makonsulta bala siya Bombo Cham mati ang 10 kilometers per hour nga ni nagakaigo bala kung tuman kay hinay o kung ano ang mas maayo nga pagahimuon agud nga maimplementa sang maayo kag maistorya sang maayo kung ano ang kinahanglan sang bike community diri sa syudad sang Iloilo Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio TV. And by the way, Bombo Angel, Jel, hindi bala ang duha ka proposed ordinance ni kay Councilor Janiyang do nakakaon si Mayor Jerry Triñas iba nga do nagakureet sa kag do hindi man sa do hindi suportado ni bla. Actually, Bombo Cham, nagpagwa sang statement si Mayor Jerry Triñas na hindi siya makahatag sang suporta sini sa duha ka ginaduso nga ordinansa ni Councilor Janiyang bangod una wala nakakonsulta, nakapamangkot o kung nakabalo si Mayor Jerry Triñas kung sino ang apektuhan kag kung ano ang rason sang konsihal nga iduso niya ini. Just like man di actually yung taro ni Mayor Jerry Triñas, just like man sa mga ordinansa sa City Council apang gihatagan niya sang specific na example ining ang sa may mga street food vendors wala Bombo Cham nga paglimit ng ilang oras at the same time ining ordinansa nga ti paglimit man sang bike speed sa mga bike diri sa syudad sang Iloilo apang tinagambal si Mayor Jerry Triñas nga wala ini siya nakabaton sang pamangkot o kung konsulta man sa konsihal agud ni istoryahan ining mga proposed ordinance para sa may Iloilo City Council and at the same time Bombo Cham kung tani so far parang naton kung mag-consult bala ining si Councilor Janiyang, si Mayor Jerry Triñas knowing nga nagpagwa sang public statement ang alkalde batok man sa duhan niya sini ka mga proposed nga ordinansa para sa City Council Bombo Cham. All right. Balal mo kung ano batsyag ni Mayor Jel? Sige Bombo Cham, ano to? Amo na yung batsyagan ni Mayor? Emotional damage.
damo gid sang batsyag sang emotional damage sa duha ka proposed ordinance ni Councilor Johnny Yang mo. Sus Maria Kagusip. Salamat Kijel. Ini si Bombo Angel Pichurier Tan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan. Now, ini proposed ordinance pa man lang ni Iloilo City Councilor Johnny Yang. Pero as early sa subong sini nga sitwasyon, madamo na kita sang nakita sini iyang nga makahambal kita nga daw wala nagakaangay. That is why nga ti mismo ang Public Safety Transportation Management Office hindi nila makita no? Sa aton sini nga mga kabombo nga mangin advantageous sa mga taga-syudad sang Iloilo kay pananglitan abing ipatuman or mapasar ining ordinansa ang isa sa mga nakita nila nga mabudlay implementar amo iya ang sa speed gun. No? Ti hambalon tanagmin lang kadamo man gani isang naga-overspeeding nga mga salakyan kag motorsiklo dira sa may diversion road. Nga ginbutangan na dira gani isang speed limit, may mga speed gun man kita pero hindi kag do talagsa lang sa Malaka ginagamit gani isang aton siniyang traffic enforcer sang Land Transportation Office sang Iloilo City Police Office. Ti ano man why gid anay nakapangunsiho, nakapurupamangkot or bisan sa kapihan lang kay total permi man nagapangapi si Councilor Johnny Yang sa mga may mga retired police sa kun isa dira nga nag-retirado or mga retired police nga ti nagdugay sa traffic, no? Kag damo dira sang mga makabig naton iya nga mga may ara sang malapad sining ideya or may madamo sining ideya sa kun ano pagid ang makapaayo sa mga taga-syudad sang Iloilo. No? Nga sandig man kung tani kag nagakaangay sa komitiba nga ginauyatan ni Councilor Johnny Yang. Although nga ti, waay man iya sang may nagamonopoliya dira sang ideya, but ang tanan sining ideya very much welcome gid pero lantawon naton kung nagakaangay man ang makapulos bala sini ang interes sang kadamaan or interes lamang sang isa iya ka personalidad or interes lamang ni Councilor Johnny Yang. Ano may bike shop si Councilor Johnny Yang ginapanag-iyahan nga iduso niya ining speed limit ordinance sa mga bisikleta para magbakal to sa iya sini iyang bike shop or supplier siya. Kay negosyante ni sige kagawad Johnny Yang mo or supplier siya sang speedometer sang or bicycle speedometer. Sa aton sini nga mga kabombo. Katulad bala sang ginduso niya nga limitahan ang oras sa pagbaligya sa mga ambulant vendor from 5 a.m. from 5 p.m. to 5 a.m. Tisang ginpamangkot siya kung anong rason. Kay ti hindi siya kuno ka-parking dito sa may plaza sang Mulo kay mga pisya tani kay ginokupar na sang mga ambulant vendor ang dalan nga kung tani parkingan niya. Sa aton sini nga mga kabombo. Ang regulation sang oras sang pagbaligya sang ambulant vendor is anti-poor. Ang ginaduso karon iya nga paglimit sang bike speed diri sa syudad sang Iloilo is also anti-poor. Ti ang gagwa sini karon sa aton sini nga mga kabombo, ang kamaturan lang paglantaw iya sang mga pumuluyo subong sa syudad sang Iloilo kay kagawad Johnny Yang elitista. Elitista
sa aton sini nga mga tagpalamati. Ti why man nagakangay ina kay public servant ikaw? Ang imo sini nga rulyo is to legislate sang mga ordinansa nga makabulig sa pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Ti bilang committee chairman on infrastructure, ano ang mga nagakadapat kung tani iyang makabulig pagid sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo? Kadamo sa mga ano pagid ang committee chairmanship nga ginauyatan ni Councilor Johnny Yang? Tidira ka lang kung tani anay kagawad, tutok. Kagti sa kapihan, damo kada sang ideya nga makuha. Pero, nagakadapat man nga tunan mo anay, research ba lang nga ginatawag, panalawsaw? Para iya nga when the time comes nga may ara, kana iya sang nga madihon, sini nga i-propose ni mong ordinansa, ti una bes, imo ini ikonsiderar bala ini makahatag sang bintaha sa interes sang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo? Or basi interes na lang sang pipilaman dira? Basi interes mo lang? Hindi amo na. Kagawad dyan niyang, sir. Sala na pangita pangita kasang iban sinadra kung sino man mga advisor mo, sino man ang mga staff ni kagawad dyan niyang, hutikin nyo man sa sangkayuhan, sa aton sini nga mga kabumbo, kalaway na karon niya nga sus Maria kagusip po. Mambal karon niya mga ang iban sinadra karon nyo mga taga-probinsya sa Iloilo, ano man naman, highly urbanized city. Tapos, ang madala lang sang utok sa mga konsihal dira, ang batok lamang iya sa mga imol, nga ang mga imol, amo man ni ang nagbutang sila sa pwesto, sa aton sini Makbumbo. Ti, kung ako kay kagawad sa niyang, back to square one kanay kagawad, kag more on reading, research, kag kung may i-share si mo din ang idea, mas mayo pagid panalawsaw kag puro pamangkot balanay ikaw. Sa aton sini nga mga kabumbo, mayo man ni nga ti napinsaran ni kagawad sa niya nga mga kasubong sini nga ginapropose nga mga ordinansa, pero disbintaha ini sa kadaman. Sa aton sini matag palamati kag ti siyempre sa pag-implementar man sa aton sini nga mga kabumbo. Ti karon kon mga daw wala nagakaangay kag daw ang iban sini daw karadlawan ti ano na lang karon ang pananawan sa pananawan sa imo sang mga pumuluyo diri sa syudad. Hindi na maglabot siguro sa punto nga daw makambal man ang isa ka individual nga do naginulsol kung binuto kung is kagawad dyan iya nga kay tido layo gidyas patad ang iya sini iya nga mga ginaduso sini nga mga pagsulundan or proposed ordinance diri sa syudad sa Iloilo. Dipindi na base kung naga-testing the waters pa man lang si kagawad dyan iyang iway mangani kahatag ka rason kung ano ang nangin balasihan niya nga i-propose ining 10 kilometers per hour nga dalagan sang bike adri iya sa syudad sang Iloilo. Ang oras naton 8 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Sa aton sining panumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon sa ipabombo mo segment. Binungguan na gindapal pa. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Mga oras Plus wala de Iloilo Billboard of Activities for April 9 to 15, 2023. Sa sining Abril 14, Biyernes, ang Rains Band ang liwat nga magabalik sa stage para sa isa ka great musical show sa Thank God It's Payday. All yours, umpisa alas 6:30 sa gabi.
Sa Abril 15, Sabado, si Mr. Totong Villaruz and his dynamic band na magabalik agod liwat nga maglingaw sa inyo with their carefully selected songs sa Concert at the Plaza, Blasting Your Way, umpisa alas 6 sa gabi. Sa mga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mugs ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 16, Domingo, kafistahan sang Divine Mercy. Sa ining adlaw, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration sa La Tolda to celebrate the overwhelming mercy of Jesus Christ. Magasugod, alas 11 sang aga. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ulan sang Marso, tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source.
kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo.
Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanabo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million. Philippine Standard Time, 26 minutos na kaligad sa takna sa Ningalauna. Balik sa pagpangalagad sa nga bomboanay sa Udto. I-check naton si Bombo Jomar Villa. Sa aton sininga ipabombo mo segment binungguan na gindapal pa. Ano ang natabo? Ano ang plastada nga nabungguan ining nagpabombo kagagin dapal pa siya? Do kasakit man na pamatian nga nabungguan ka na gani, gindapal ka pa. Iban sini nga ginabungguan, ginabalikan ka ginapamangkot, okay ka lang, dalon ka sa ospital. Bombo Jomar, sa report na please come in. Pabombo diri ka Bombo Champ ang isa ka individual, no, matapos nga ginapahayag diri nga nabuguan ni siya sang motorsiklo ko na side swipe. Pagkatapos ginapahayag nga sumbag pagid ni siya sang nakabunggo man sa iya. So natabo ini sa may barangay San Juan sa may distrito sang Molo. Konsidente ang biktima mo ning ginkilala diri kay William Naid, no, legal ang pangidaron kaga pumuluyo sa Barangay San Juan sa distrito sang Mulo. Santo diri saya sining panaysayon mga takna alas 5 sang kagahon nagabantay ini siya sang salakyan kag ditong gulpi lang ini siya nga na side swipe sang sining motorsiklo sa higad sang dalan. So pag side swipe sa iya, siyempre bangon sa impact natumba ining biktima kag ang ining nasambit man niya nga driver sang motorsiklo. So pagkatapos sang natabo, gulpi lang to nagbangon ang driver sang motor kag kumorbot sang iya sining dalagan bubutsam. Mayo lang kay may kagawad sa lugar nga nakakita, so mo to ginalay ay sabi pahigad kag gintawgan sang pulis, no, nga makaresponde sa may nasabit nga aksidente. Way man gani nalabutan isa ka minutos natumba pa ni ang driver sa motor sunhan. Siguro sa dali niya ni nga makapalagyo. So pagtumba sa driver sa motor, way man kabalo ni ang biktima, ginbalikan niya pa ni, no, ginbalikan niya ning ginbungguan niya, kag gintukapan. Amo to ang na-mention diri sang nasambit nga reklamo kag sa gani do nakibot man kun nga amo to ang gin-approach sa iya imbes nga magpangayo sang pasaylo abi, no, kay tinabungguan niya ang ining nasambit nga
biktima. Pagkatapos ang patupa sa iya, ti amo to do kumorbot liwat sa nga sinigang motorsiklo, ang ining ginareklamo. Kag ang biktima ti bangod nga do way ko na makaabot ang pulis, amo to nga ginpakamayo nga sila na lang yan nagkanto. No, nag-report sila sa may pulis kag ginpablatter ang nasambit ya nga aksidente. Bangod nga ti may mga opisyal man sa barangay, dito nga nakakita, mga tumuluyo na identify ang ining nasambit yang individual kay Japi Dilia, no? Japi Dilia, 20 anyos, estimated 20 years old ning pangidaron niya kag pumuluyo man ini siya no sa barangay San Juan sa distrito sang Molo, Bumbucham. Ipabati tabla ang pahayag diri sang tagreklamo sang mapakigangutan sang Bomboradio. Tabo ko sa San Juan. Sa Presial, yung kuya ka, kung ano mo, abe. Okay. Kasi po, tatanda mo lang kita, mo witness. Amo na na iguan ako na nabutigid ko Diyan ka na igo? Sa paan na tumba ko, pero sa natumba man. Tumba man sa. Pero pa tumba yan. Kanya nang lakat sa doon. Paborot ng motor yan. Okay. Pag paborot ng motor yan, na sa punta ka na ito may batihan naman ito nga natumba sa liwat ko na ito lang. Hindi pa po, ko sa kagawad ha, kaya tamo naka-concern mo nga kita nga sibilan ko tindugan. Hindi kagawad George na, luksin ang nagkwadsakon, nagpaway. Hindi ka di para, nagbalik sa dali. Nagbalik yan, paway-way mo, gulat mo isang patrol mo nga, pulis mo. Amo ito nga, wala mo di para, bumalik na di sinumbag yung kuliwat. Bali na po natumba sa sunhan? Oo, no, tumbasay. Okay. Tumbasay na ito, kasi Bali, samtang ka pahuway ka sa kilidalan? Okay, gulat ko sa patrol mo. Oo, lahat ka pulis. Oo, di, ang muna sa kagawad na niya mapapulis station lang ta. Oo, ate. Kaya ang patrol, may responde naman sa may punidor ka no. Okay. Nagbalik ning driver ka motor nga nakabunggo si mo? Oo. Ano ganano niya kada yon? Sinumbag mo yung gulpe. Di niya kagin sumbag? Sa guya kita yung igulig ko. Nga gin sumbag ka no? Way ka na lakat sa doon mo, nga gurot sa doon lakat. Pati si kagawad yung nakibot ka na yung kagawad na manumit-mes. Okay, pagbalik ka sa imo, ginsumbag ka, nagbalik pag sa naglakat naman. Oo, wala sa doon nagpakita doon. Oo. Nagbalik na doon. Sakay sa motorya. Oo, mag-blatter lang ko. Nagpa-blatter ka lang ka ng tabo sa imo? Oo, muna. Pero ang driver niyo na-identify ni? Na-identify na, nakilala sa kagawad mo. Nakilala sa nga, muna nga sa kapuli. Paano sa nakilala? Mismo gabi nga to? Yung kagawon lang. Katabo, damo siya nakilala kay dungol mo yung mga bata. Ano na? Tapos ano, pagkakilala siya, istorya nyo sa kantuan nyo, anong tabo? Way na kantuan ng barangay na. Nagpa-blatter ko diyon mo. Damo, gambal ka niya. Hindi ka sabi nga sa ano kay ang iya nga, kinikanan ano, muna kilala, di ba kang operator justice na? Ang nagsumbag si mo ni? Oo, bata yan. Okay. Muna. Ipa-blatter ko, tapos ipa-blatter. Upod mo sa kagawad mo na Kagawad. Inuptayan ko sa mulo, di mo? Tapos pa-blatter ko, nagpa-kurasyon ko. Kurasyon, muna nung sara ko kay while na gimimpaw niya nga motor ka siya may madakop lang ng barangay. Okay, okay, kaya nguna gali bes, wagin impound ka pulis kay ang pulis, why naka-responde gid sa lugar, amo nang tabo. Why? Wala. Balik ka mo ya mismo nagkadto police station. Okay. Ang barangay why man nag-responde kay kagahon na to siya na determine. Muna.
Pumudyo-mar? Amo to ang... Ano ni trabaho ni William Naed ni? Ang nabutang din sa blatter, Messenger. Ano abi kay Messenger lang si William Naed mo pero kung mga negosyante ne? Gasumpit guro ang alatrasan sang mga pulis sa Dintabo. San Juan. Sa Mulo, gasumpit guro ang alatrasan sa mga pulis sa Mulo responde. Galing kiti Messenger mo, hindi tag-iya sang isa ka restaurant, hindi negosyante, balibara lang anay nga nagresponde pa sa kundiin nga putok-putukan sang Mulo. Basta kun kinanglanon niya, respondehan kina dapat pubusam. Bisan sino pa mana. Amo gani na hindi yan negosyante, kita mo to sa pabiya na Tabo, ang nagresponde taga City Intelligence Unit, taga syudad ya nga sa pabiya to na dakpan tong ginaligar kawatan to. Grabe. Ba negosyante makuguroy para kada kung may ano kung mabatyagan pagtawag ko ara na yung pulis. Ginago. Amo na gin blatter nila abi. Tapos gin refer balik sang pulis sa barangay. Tapos sa mga tampuhaw nga opisyal sa barangay nakasaksi man gali way nila kinatuan to. Hadlok sila kay taga di sino ngalan sang suspect ni? Ana butang di Japi Delia. Japi Delia. Ginikanan niya kuno sa Ulog Justice ni nga nag-obrati. Pamilya Delia sa San Juan Mulo da. Dapat tatagan nyo ni Justisya ang binungguan sa bata nyo kaging palagyuano. Hit and run. Tapos tong mga tampuhaw ng opisyal na nagkasaksi man niya sang natabo, wagin sa may ginhimo, nga kilala mangli nila ni ang suspect na numbag pa. Ginikanan, gasaling ko no kayong ginikanan, go-obra sa Ulog Justice, kung tani ko nag-obra sa Ulog Justice, sila na imahatag justisya sa binungguan sang ila bata, kagin sumbag, ba siguro hubog pa to, kagway guro to lisensya? Amo nang sadya pa da kay wagid man kuno license kag resto tong motor. Babutsam to based to sa pagpangusisa pa to nila sa may nasambit nga lugar. Actually, pagkatapos ning nasambit nga accident, matapos sa tingin report sa pulis sa barangay, gin-schedule ini sila nga magatubangay sa barangay. Ang schedule yan ni kahapon. Pero ang natabo diri ang complainant nag-attend pero wide ni sang presence sang sining ginareklamo, no? Kung ining nasambit mo lang driver sa motor nga nakabunggo sa sining nasambit nga biktima. So gin-try sa barangay no nga ti iseta na lang abi kung ano ang ayo ngay mo onda pero tiway sang kay kon kagina pa lang nga daan ginrespondihan ni sang mga barangay total sila may direct knowledge kung may nagkanto dira nga taga Mulo PNP ti kunti tani na na-resolbar na ning nasambit sini karon iyang problema tianon mo kay waay din sila kuno nagrespondiaw. Why na kuno sa may nagkanto nga pulis? Din sila kuno gani nagresponde? Amo pa na ang ginatingwatan diri Bubutsam kay asubnaw amo na ang ginapaligban man sa part sa gisining biktima nga way sila makaresponde kilayon sa natabo nga to. Ngati pila kuno ka mga minutos pa to nulat nila at least nga nagkanto na lang sila sa may Mulo PNP. Kagagin pa blatter ino yung submit nga aksidente. Ipabatit na dibla si Rene Alamo, amo ni siya ang lupon head sang barangay San Juan sa distrito sa Mulo kay nagperma na to sila ngang ining kaso ginbalik nila naman sa pulis kay hindi ni sa kuno jurisdiction na sa barangay ang ining reckless imprudence resulting and physical injury nga dapat sa pulis na ini sa maka-investigate kay gintunguan gan sa barangay na nga mapatubang ining duha pero tiway sang presensya diri sang reklamo kung ang ining gina reklamo. Si Rene why man may nagresponde?
My goodness. Sige, matian tabi si Mr. Rene, alam mo, sige be. Sa may barangay, sir. Actually, may pagpasa din sa police, mediate, ipagi sa mediation proceedings. Ti wala sila mausayan sa mediation, so kinpasa sa pangkat. So napatawag ko sa conciliation, napadala man ko sa summons. So ipadala man summons ang paso notice of hearing ang biktima. So kagapo na rin ang biktima upo siya magulang. Pero si Delia, si Japi Delia, wala mang palapit. Kaya kung wala kami jurisdiction sa sa sininga kaso kay reckless traffic ti mo. Wala kami jurisdiction. Pero ito kaan ginamon nga mahusay. Parang hindi na makuha ng katong korte bla kay base mahusayay mo lang sila. Tigali kay kung wala magpalapit si kinbalik ko na lang sa pulis, hiliper nga, para mahatagan sa justisya, para mapadali, wala kay karon sa agad, ibalik-balik sa barangay, hindi pa lang magkinitanay, nagsunusan. Dito na lang, kung mag-usay, dito na lang sa pulis, dito sa korte, kung gusto nila. No operan si Diliade? Oo, okay. Okay. Pero na-inform siya nga may... Oo, actually, may napadala kami isang formal ng summons, para mapa-under sa jurisdiction sa barangay. Amo na tuwali ang summons mo napatawag namon para nga ang respondent under sa jurisdiction sa mga lupon. Ti wala siya nagkadto. Ti pangkat ni siya kay wa ito matapos ang sa mediation wala yung usay. Okay. Na-mention to ni ang complainant ng biktima pamatuod ni sir nga may mga kilala sa kuno nga mga judge to sa sa Hall of Justice. Ay, no comment ko na yan mga musa na. Sa kilala na mo, may makilala mo. Ang buto yan parang, wala na yung bearing sa kaso, kaya reklamo lang sa amon mo. Isa pa, wala man kami, bisan balaan pa namon nga sala, wala man kami judge ng sala. Ginahusay lang namon, ariglo mo lang. Kung hindi namon mariglo, napasa namon sa kakaigo ng korte. Wala naman na yung mga aligasyon, yung mga judge, huwag yung nilabot. Pero, actually kami, nung isa kung maka-issue kami certificate of election, daw hindi matahag sa korte, ginapatawag man kami. Pati barangay secretary, ginapatawag man na para magpatahag sa amon, nga ang amon na ginimo. Baliligat pa ni Smana, no? Tabo, no? Oo, actually, sa ligat pa ni Smana. Ginagugid. Agin pulos. Buisit. Si Rene, alam mo, ang lupon sa San Juan sa distrito sa Molo. Ang Joms, may pamangkot ko. Sang natabo to nga nabungguan ining tagreklamo. May barangay kagawad? May kagawad, si Kagawad George Hoxing. Di nagano si Kagawad George Hoxing? Kaya Amo to nakita siya niya? nag-bulig, facilitate, bubusam kayo nag-upod siya sa may police station. Okay. Nakabulig si Kagawad Hoxing. Pero balaan niya man kundi intong nakabunggo, kundi nagpadulong, kundi ng balay. Tani kinatuan niya, pinukaw itong kapitan, pinukaw yung iban nga kagawad. Identify nila ni bubusam Why kay gani amo pala question? to kades. Why gani question identify nila? No? Identify nila kasi siyempre pumuluyo na dira mo. Ang punto ko, may binungguan sa nga tawo. May binungguan sa nga tawo kag nakita sang kagawad kung paano niya nabungguan. But silingon may direct knowledge si kagawad. Ti dako-dako na gintuy akong tani nga kay gayunan kag may rason nga sa tubang sang isa ka elected official may natabo nga pagbunggo abe or reckless imprudence resulting in physical injury amo na. Ti may rason gid kun tani si kagawad nga kadtuan sa balay or amo sadto nga tion ginrespondihan na to nila sang mga kagawad pa lang dira sa mga barangay official or barangay tanod. Kagin dala sa barangay hall. Nag-inatubangay na kung tani. Nasaksihan man ni kagawad kung paano tinapungol ni sino ganito? Alam niya, Japi, ano ganito? Japi Delia. Japi Delia nga may ginikanan nga nag-obra sa Hall of Justice kag damo kilala nga judge. Lilintukin siya.
Ti nakita man ni kagawa doksing pagtapungol ni Jappy kay William? Kay ara sa pagresponde kay Bobotsam. Oh. Ti another pagid nga krimen ang nasaksihan kag direct knowledge. Ti pwede gid tani isa pagid ka balahuba kag balinuan kay kung nagresponde lang ang aton siniya kapulisan sa mulo PNP, may rason gid tani nga aristuhon siya. Ti kay pinabayan lang, nagmatumato na lang to yung biktima nga magpablatter. Lantawa bala? No? Dugang pagin nga sala ni William kay ti messenger lang sa mo, hindi sa negosyante mo. Oh? Kung mga tag-iya siguro ka seafood restaurant, mga tag-iya sabi ka kapin pagin kong tag-iya sa kalindingan, kung ano pa dira nga mga negosyo, tapos do damo kwartaya be, sus Maria ka gusip, base kon bilog nga si PO, guro ba responde kon? Try to reach out kay ang latest Drake kay base ko na mo ni ang training ni base ko na mo ning training ni Colonel Coronica. Sang OIC City Director pa lang do nami performance sa mga pulis pag full-fledged City Director ya do balahuba do naglawlaw. Amo ganito na mention din ni William nga after sang aksidente tani no kati nakablatter sila ang naging follow up sang pulis kay ti ang kaso nga ni reckless imprudence resulting in physical injury Bobotsam masamita din batian sa pulis. Ti nga why kuno gin follow up sang pulis haw? Amo man gani ang na-mention din ni William nga do madugay no ang ining pag facilitate ni para at least nga pasabato ang nasabit nga natungdan nga ginareklamo. Kag tiya mo to ang nakalapot sa barangay, tige balik man sa pulis sa barangay. Tapos sa barangay, balik naman sa pulis. Patudlanay na sila. Kay, kung nagnegosyante lang ni si William, sus Maria kagusip. Why na? Solve na ni. Solve na ni ang kaso. Why na ni nga budlaya? Bisa nagangot-ngot pa ng batiis ni William kung nagnegosyante lang ni sa, nagdamo lang ni sa kwarta. Why na ni? Solve na ni dayon. Ti parehos bala? Magluwas na nga physical injuries ng batsyagya. Gen balik tudlo sa barangay sa pulis. Pulis tudlo yaman sa barangay. Balik naman sa barangay sang pulis. Magluwas sa physical injuries. Amo pang ining batsyag Williams mo? Emotional, damn it! Jobs? Hindi lang emotional kay physical damage gini. Amo ganito nga siling kung magluwas sa physical injuries. Amo pang inigi batsyag ya. Umudyo ba? Amo ganito budlay na physical and emotional. Sus, Maria. Yan amo niya try to rin nag-coordinate na kita diri Bobotsam sa may Molo PNP Station. Kay Dolones tungad daw nakatalanan ni nga matubangay ni si William kag ang police investigator. In charge kit no, sa sinisambit nga kaso. Kay purso nila ni ang pagpasaka sa kaso batok sa sining nasabit karon nga gina-reklamo kay ti to sila magtubangay sa barangay. Why to nag-appear? Kung ako yabe, may ginikanan ako nga Soul of Justice ni obra or ang ginikanan ko or kung sino man dira nga damo kilala nga mga huwes o kung sino man da nga tarpulano, kung ako ya mismo ang mahuya. Hindi ko na iya pagdaloon ang ila sini nga pangalan kag kung ano man sila, no? Para nga isettle ining nasambit karon iya nga insidente or ang ining natabo or ining hitabo para nga mahusayan na ni. Hindi ko ya paggamiton kay ang akon ginikanan nagaobra sa Hall of Justice, damo kilala nga mga judge o kung ano sila dira, or mismo sa mga ginikanan man, kung sila way pakabalo, kag nabalaan na nila, ti mahuya man sila tani No? Delikadisa man nga, hindi buot nga sa Hall of Justice kamo nagobra, tolerahon yung bata nyo. O
O kung itago-tago nyo, dribble-dribble nyo, salig nyo kay may huwes kami nga kilala, so on and so forth. No? O which waay man kita nga sila nga direktamo ginang ginimo. No? May mga pamaagi man siguro sa legalidad nga gina-exercise ining pamilya dilya. No? Pero kabay pa nga hindi lang iya paggamiton sa hindi maayo ang ila sini nga posisyon or kung empleyado man sila sa Hall of Justice o kung empleyado ka man sa Malacanang, empleyado ka man sang sa Rome gani, no na? Sa Vatican. Oh, kung right hand ka man sang Santo Papa, right hand ka man ni Kibuloy, ang ikaw ang personal assistant ni Dalai Lama. Kung ano man yung estado mo, bata-bata ka ni Bongbong Marcos, ni President Marcos, ang chief of staff ka ni Bato de la Rosa, kung sino man nangatarpulano, hindi inaiya rason nga mamigos ikaw iya sa mga pigado. Kag sa pulis man naton, no? Colonel Coronica, sir. Police captain, sino ganitang chief sang Molos mong? Police captain Benji Dicen. Usisaan nyo dang inyo sila mga tinawo. Damo ko da kilala sa Mulo PNP. No? May mga migo tadira nga police. Pero kalaway bala nga may nagakinahanglan sang responde. Waay nakaresponde kay may ginrespondihan. Ano isa kabilog lang kang patrol sang patrol car sa Molo? Di bala may pinanghatag si Mayor Jerry Triñas nga mga motorsiklo ang Mulo PNP way matagan bisan isa? Bisan biring way kabato ng Mulo PNP? Joms? Hindi lang man guro isa na da puputsam kay kada kita may mga patrol man nga nagalabay-labay da ang iban tigdra man sa lugar mismo. Ti butang tabi 3 or 2 kabilog ang patrol car sa Mulo PNP. Ti 2 ginto sila ka patrol nagresponde ginto. May mga motorsiklo pa nga single nga ginhatag ni si Mayor Jerry Triñas. Nga ti why man nagaproblema gatong kay bastante managikan iya sa syudad sa Iloilo. Nga way marespondihan ang nagakinahanglan sang police assistant sang amo sadto iya nga tion. Kay ti hindi abi negosyante si William mo. Messenger abi mo. Pero kung mga negosyante na, isa lang na katawag, ara dayo na. Di bla Police Executive Master Sergeant GC Jim Rubio kag si Police Staff Sergeant Gonzales, di bla mga sards. Try tadi bubusan pa no pakigangot paggidugan diri sa otoridad kung ni karon ang latest ni nga ila sining mahimo nga ni makto ni sa sining ginareklamo kag sa concern karon sa sining tagreklamo man bubusan. Kung magkitaay ka mo liwat ni William, hutikan mo sa Yam. Taya kagid permi sa luto. Kay kung magdaog ka, kag magnegosyante ka, pag tawag mo police assistance, pati guro ang taga Negros Occidental to nga nagabantay sa mga NPA to sa mga sa kabukiran sang La Castellana kag Don Benedicto, din piginablang iban sa mga Murcia. Mana! Guro kang maresponde ito di. Jones? Di ba ti Anthony William gapati ito sa subong. Ginambalan mo sa ako? Ti balaan niya na to nga subong. Sige. Dawa na puputam. By the way, ang drone naton subong kay no dres by barangay Kalaparan, pati gabi na to ang gabi jockey. Galanog na sa gym, no? Sa Kalaparan. Anong mga madumduman mo nga ginkanta sa mga video kay contestant naton dira Bombo Jomar? Anong to? Bago lang Westlife eh. Westlife.
Ano to? To see you once again, my love. Ba, suspag kagusip. Oh. Anong paborito mo nga kanta ka Westlife? Ano? Paborito mga kanta sa Westlife? Amo to ginang ba ko bagulang? So namian ko eh. Ano pa ginasumong mga nagakanta na, Joms? Okay pa kay ginalista pa diyo. Ginalista pa? Okay, ang mapalista ti mo na ginapasunod tapos ano sila di ginapa isa sila di. Sa Arevalo kuno damo dira mayo manug amba mo damo dira kuno singer nga mayo Bombo Jomar. Oo. Di ba lang tani kay damo ni gani nga nagakanto di sa Jimbo Botsam. Kag pwede pa sila kay nga gahulog interest na. Ati pwede gid katugid sila di kay iban gani di grabe pa gid doko paksulat. Sige, pasulat. Okay. Mga drop boxes ta din dampe gani. Kung Arena na anatipon nyo na. Oo, dili na sila kadto sa gym kay sentro ginanding gym. Damo ni lulutsan may wala may tuo pwede ka ding sulod. Okay. So pwede pa sila kay nga gaw dira hulog sa ila sinima interest. Yes. Aha. Pwede gid no kag dire pa kita agud nga ti magiyaman sila sa pagbuhat karon sang ila sining nga mga interest kag kanami sang panahon subong hindi mainit. Mainit pero hindi kita makay na tiyag may dapya sang hangin nga hindi ka gid mabalasan tudok apupunsam. Mainit pero hindi mainit. Himuan na lang binga maayos subong ang panyimpo kay nagadupoy-dupoy ang hangin. Doon muna lang sina Joms. Hindi magitanto kay init wala na. Okay. Joms, by the way, sa imo kabuhi may mga motivation ka man. Kay ang mga bar examiners, ang mga nakapasarti, may mga motivation sila, may mga inspiration sila para nga ti magpadayon sila pisar sang kabudlay, no? Malawig nga ation iplastar nimo para nga magtuon ikaw. May mga motivation sila, Bombo Jomar. Ikaw may motivation ka man, Joms? Tabak damo, Bombo Jom. Katulad sang? Ti una da ang family bi. O mo nang trabaho kita. Ang ikaduwa siguro ti amo na eh. Ang balaydan. Akon, bala mo kung ano nagapa-motivate subong sakon, Bombo Jomar? 200 pesos. Naman? Kay ti, kung gusto ko nga mangin motivated, mabakal ako sang motivational rice nga tag-isa kagatos. Motivational rice, Bobel? Motivational rice, ang rice aray? Nan. Tapos kanon ko ni siya gamit ang tinidor kag ano ganito bread knife. Kag ang sudan ko, syempre, Bumbomel, motivational hotdog with chess. Tag 100 pesos man, 200 pesos. Amo ning mangin motivation ko sa bong Joms. Grabe, ano hotdog chess? Oo. Hotdog, motivational hotdog with chess, 100 pesos. Motivational rice, 100 pesos. 200. Grabe no. Gusto ko matilawan ng hotdog with chess. Di ba si Desa may gaan ta ka karon? May ari ko di kay nakabakal na ko sang motivational hotdog with chess. Ako na tilawan yung hotdog American eh. May iban pang hotdog aw? May American hotdog mo? Pero magluwas sa American hotdog, ano pa ginang iban hotdog aw? Ate, may ariman nga, nga red hotdog. Ano pa gid? Brown. Brown hotdog. Katilaw ka na sa... ni black eh. Katilaw ka na sang black hotdog? Pait. Batok mo. Sige na, Joms base ko na kita karon ng imuon motivation di. Sige. Amo gani. So amo na pupunta paano ang latest trip karon sa barangay Kalaparan
sa distrito sa Caribalo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang report. So pwede pa to makahingagaw sa cover gym sang Barangay Kalaparan sa distrito sa Arevalo. Kay damo pa to sa nagahingagaw man na makahulog sa ila sinima entries. Now kagapadayon na to ang aton sining video kay challenge sa aton iyang barangay draw. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na lang nabilin antes kita magdangat sa taknang 2:00. Hingagawon ko report ni Bombo Ronnie Pregua kay balor 300,000 kag mga armas nakuha sa mga suspitsado sa banwa sa nga dingli nga gin subject sa drug buy bust operation. I-check na to anong mga pusil sining na-recover sa aton sining kapulisan. Si Bombo Ronnie may follow-up report. Bombo Ronnie sa report, please come in. Arestado ang mga durugista sa ginpatigayon nga drug buy bust operation sa Banwasang Dingli, Iloilo, Bombo Cham. Na-recover ang 8 tanan ka plastic sang suspected shabu nga ginabanta may kabugaton nga 50 grams nga may standard market value nga 340,000 kag hindi mga lisensyado nga mga armas. Ang mga armas amo ni sa ang revolver 38 Bombo Cham kag may 45 man di nga pistol Bombo Cham. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Eileen Lacrete, officer in charge sang Dingli Municipal Police Station, iyagin payag nga masobra 2 na kabulan ini nga ginamonitor ang mga arestado sang gilayon nga naaresto. Ang mga arestado sa mga operasyon ang ginkilala nga kanday Donnie Benicio, 50 anyos, Peter Paul Benicio, 25 anyos, kag Don Christian Benicio, bali si Donnie Benicio kag si Don Christian Benicio magamay ni Bombo Cham. Kag si Rico Benicio, 45 anyos, galunsay residente sang Barangay Bongloy, Dingli, Iloilo. Kag si Ruwe Pilaes, sang 44 anyos, kag Barangay Ilawod, Pututan, Iloilo. Suno kay Lacrete, natigayon ng operasyon sa Dingli Municipal Police Station, kaupod ang Dingli Police Drug Enforcement Team, Provincial Drug Enforcement Team, Iloilo Provincial Police Office, kag Intelligence Unit, kag Iloilo Provincial Mobile Force Company, Regional Intelligence Unit, kag Philippine Coast Guards Intelligence ang Western Visayas. Pinpangunahan naman ni Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Ronaldo Pulamo ang units nga nagkandak sa mga operasyon. Sa subong preso ang mga arestado sa Dingli Municipal Police Station kag magapangatubang sa kaso nga Republic Act 9165 o Dangerous Comprehensive Drug of 2002. Yari bala po matiyan aton si Police Captain Irene Lacrete sa aton may interview. Asking to be sir, na-prepare na to ng documents sir for filing sa subong adlaw sir. Ang baling subjects ni sa ating ibarbasgid sir si Donnie Benicio kagang ihabata nga si Don Christian Benicio sir. So classified ni sila sir as a high valued individual sir. Yes sir no, kaya ang transaction dito na consummate sa balay mismo sa aton nga subject. Wherein ang iban nga persona sir nakuhaan mismo sa ilang posisyon sa mga armas sir nga wala sa nagakaigo nga dokumento sir. Bali si Peter Paul Benicio sir, si Rico Benicio kag si Roe Pilay. Bali ang nakuha naton is 8 tanan ka big hit plastic sachet containing suspected shabu na may more or less 50 grams, may standard drug price of 340,000 sir. Almost more or less 2 months na ton nga gin-monitor ni sila together with IPPO PDU, IPPO PIU, second IPMFC, Regional Intelligence Unit kaga Coast Guard Intelligence na tayo shipping nga diba sa Dali the barangay Bongloy sir, Banwasang Dingli. Bali diri sir sa Banwasang Dingli, considering nga high value individual lang nakuha naton kahapon, so may dako ini nga impact sir diri sa amon banwa tungod nga reduce ang supply diri sir sa Banwasang Dingli.
Ato nabatian si Police Captain Irene Lacrete kung sa diin ang mga arestado ang ginkabig nga high value individual kagang accomplishment nga ini ang gindayaw ni Iloilo Police Provincial Office Police Colonel Ronaldo Palomo sa mga Ilonggo Corps kag mga personnel nga nagkandak sang amo nga operasyon nga naging madinalagon ang pag-aresto sang high value drug personalities kag ang apat sini nga kaabdanan, Bombo Champ. Anong kaso nga nila yung pangatubang, Bomborone? Ang Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Act of 2002, Bombo Champ. Naglapas sila sang RA 9165 o kung ining ginatawag nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Okay, sige. Ini si Bombo Ronnie Pregua para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid, Bombo Ronnie. Sa imo siniyang follow-up report. May kaso nga drugs, may kaso pag-idiya sa paglapas ang paghupot sa illegal sining armas luthang. No, sa aton sinikaron nga mga kabombo. Duwa ka bulan nga gintutukan sang dingli PNP congratulations, keep up the good work. Mga muamo sina iya mga dalayawon nga buluhaton sang pulis ti ginadayaw kag ginaprisar ginanaton. Pero ti kon kaisa dapat man nga tuhil-tuhilon takag sawayon tangaton sini mga pulis hilabi pa kun ginaabot na sila sang ila sini nga katamaron. 5 minutos na kaligad sa takna nga alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover. Gabilin sa imo. Sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Oras. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 9 to 15, 2023. Sa sining Abril 14, Biyernes, ang Rains Band ang liwat nga magabalik sa stage para sa isa ka great musical show sa Thank God It's Payday. All yours umpisa alas 6 media sa gabi. Sa Abril 15, Sabado, si Mr. Totong Villaruz and his dynamic band na magabalik agod liwat nga maglingaw sa inyo with their carefully selected songs sa Concert at the Plaza, Blasting Your Way, umpisa alas 6 sa gabi. Sa mga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mugs ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 16, Domingo, kafistahan sang Divine Mercy. Sa ining adlaw, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration sa La Tolda to celebrate the overwhelming mercy of Jesus Christ. Magasugod, alas 11 sang aga. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una,
Hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab. Sa diin, mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein,
Ganang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions, lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gidri sa aton. Maayo ini nga tiyempo agud maglagaw upod sa mga abyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ng discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga mangin komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabugnaw. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kung ang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Tilawi man ang buko juice, fruit shake, smoothies o kung sagot gulaman nga ginabaligya sa lugar nga imo padulungan. Kung hindi ka naman mahilig sa tamis, magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imo tangkugo o kung liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Maligo. Maglangoy kung malapit sa baybay o kung sa swimming pool. Kung wala, sarang ka man mag-shower sa banyo o kung maligo sa bubon. Magkadto sa mga mabugnaw nga destinasyon. Kung hindi ka makaagwanta sa baybay, pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar, kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes o kung Bukidnon. Armasi ang kaugalingon sang mga cooling remedies. Magamit sang portable fan para sa instant cooling relief. Pwede ini nga de-battery o kon rechargeable. Kung wala, magdala sang nakaandan nga abaniko. Protehira ng imo panit. Magbutang sa mga sunblock o kon sunscreen nga mayara sang SPF 50 pasaka. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal Afternoon sa inyo mga kabombo, happy weekend, I swear. Grabe, gidyang init as in. Parte, promise. So kung ako is ilabinigid, kung brown out pagit sa inyo nga lugar, my God, dok pare sa experience mo gali ang hell, no? Diri sa Earth. Well, anyway, good afternoon gid sa inyo. Maayong hapon. This is Tita Regine. Oras na para sa kahapon lamang program. Stay inside your room, inside your house. Kag pagitaas ang lugar, ang may hangin, kag kon pwede, no? Kung may aircon ka muna, medyo pulo pa andara ana ang aircon. Kaya daw grabe gid ang bitiis ang init. Well, anyway, this afternoon, mga kabombo, mag-interview kita sa ating winner, si Nancy Sanlapos. And at the same time, later on, mag-reveal naman kita. Mag-announce ang ating winner naman para sa sininga simana. Pero wait, may pamangkot lang gid ako anay sa inyo. Up to what extent would you be willing to take para lang makakado ikaw sa abroad kag makatrabaho bilang isa ka OFW para makatipon sang kwarta? Ma-dare ikaw, even if tourist ang imong visa, ka magpabilin ka dito bilang TNT,
Just so makapadayon ikaw sang imong nga obra kung makatipon sang kwarta ipadala sa imong family. That is the question. Kag sa dira nga istorya magalibot ang aton nga pag-istoryahan later on. And just a little while, kaupod sa aton nga winner nga si Nancy sang Lapos. So mga kabombo, prepare na, ready na kamo dira, pagpahimuyong na plastar. Ari na ang KLP and ari naman ang aton nga ambahanon para sa inyo sa sining hapon from Kenneth Similia. Sige na, Prinsesa. Good afternoon. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, lang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahali, hindi babasagi. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, lang ibang mahal kundi ikaw, aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulang. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulang na, bawal kong pampakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo, ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, lang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. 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 From the Bumble Music Festival, Kenneth Similia. Sige na, Prinsesa. Sige na, ma-start kita sa pag-interview sa aton diri nga winner. Again, good afternoon, good and welcome. This is Tita Regine and this is KLP. Kahapon lamang program diri sa DYFM, Bumbo Radio, Iloilo. Ara na siya and I can already see her. Hello, ma'am. Mayong hapon gid sa imo. Nancy, good afternoon, gid. Good afternoon, Maninday, Regine. Hi. First of all, may ihambal gid ako sa imo, no? Grabe man kaisog mo.
upod ng imo nga sister nga nag-dare ka mo, super daring. Nagkadto sa abroad nga ang visa is tourist and then nagstay dito kagkadamo sa inyo nga mga inagyan. Di ka mo nagkadto sa imo sister sa 2010? Bali, tungod ba na inday region sang kapigadohon, diri sa aton, may naghagad sa akon nga amiga, kung classmate ko man sang high school nga, why not i-try ko mag-tourist visa. Kaya po siya dito. Amo to nga nag-try ako. Upod sang sister ko, kay basi palang swertehon. Tungod sa kapigadohon. So, amo ato pagkalabot namon dito, ibuligan man kami, kaso amo tugin malas lang kami, kay tungod ang sister ko daw, siguro depressed siya sa homesick. Wait lang, before kita magkadto dire sa pagka-homesick sang imo nga sister, so baligin-buligan ikaw sang imo nga classmate, nagpagitigayon siya, nga makakadto ka mo dito, ang inyo nga visa is tourist. So which means kung tourist ka lang, very short time lang na dapat, no? Pila ka months? Oo. Pila ka months? 3 months lang. 3 months? Within 3 months, makakita kami sa amon nga employer. Na matransfer ang amon nga visa as a working visa. Amo na, ang inyo nga gina-foresee. Okay? Oo, that's why nga tinag-dare ka mo 3 months because though assured ka mo, do sigurado ka mo nga makakita gid ka man ka mo to obra. Kay dati naman ako nga ex-abroad pero siguro mga year 1990. Amo to nga nag-decide ako pero ang sister ko bali lang siya, bago lang gid siya nakapupod sa ako. So ikaw pilang edad mo kag ang sister mo pila man ang edad niya sa naglakat ka mo sa 2010? Ako siguro mga 40. Ang sister mo? Siguro siya lang siguro sa mga 50s naman. 50. So magulang mo siya? Oo, bali magulang ko siya. And both of you are pamilyado na? Oo. Okay, ang sister ko ng single parent. Ang ito nga nagpupod sa ako. Alright. So may bata pa siya nga nabilin diri. Nabilin nga gamay. Dinggid mo ka mo nagkadto gani? Abu Dhabi. Abu Dhabi. Okay. Sa Middle East. Nakakita gyud man ka mo trabaho pag abot ninyo dito. Ano nga trabaho inyo nga nasudlan? Sa balay lang inday, sa baling amon nga housekeeper. Housemaid pagka. Tiano natabo? Sang malapit na lang mag-expire ang inyong nga tourist visa, anong inyong nga ginhimo? Na-transfer na ang visa namon as a working visa sa bag-o namon na employer, nakakita gid man kami. Okay. Sa employer namon. Ang problema lang ako, hindi ako fit sa work, kaya ang paglakat ko, wala ako nagpa-medical. Amo lang na ang sala ko. Kaya man ako nga, tungod nga ex-timer, ako nga nag-abroad, man ako nga, balaan tong health ko nga okay man, wala ko nga, amo ito natabo sa ako nga health. I see. So is it the same place? Is it the same country? Naging kaduan mo? Sang una, kagin ubrahan mo naman? Same country, pero different lang nga lugar sa Adsman. That's why nga tino may confidence ka na kay May confidence somehow daw ako. kabalo ikaw sang mga ins and outs kung ano ang mga plastada dito. So paano nga nagumpisa ang struggle mo sa imong nga obra? Sang pagka-decide ko kay tungod ang sister pa muna to na baga daw na depress siya. Ginbuligan ko siya nga mapapauli. So ginangayo kami bulig sa Philippine Embassy. Tungod nga wala pa kami kwarta nga inugplitik, pag hindi man ko gusto nga magproblema pa ang pamilya namon diri sa Pilipinas. Nag-ano lang ako nga ginsolo ko lang ang problema. Nga manimuwa ako nga makaobra para ma-aplitihan ko siya. Anong reason nga na-depressed ng imong sister? Tungod nga siguro first time niya inday, nagapaminsa siguro sa ang bata, ya bala nga nabili niya nga gamay pa. Siguro ginaisip niya nga kung papaano na lang. Siguro nag-upod lang siya tungod nga wala lang ko na kung gusto niya mag-ubra o desidido gid. Pero bali kay
siguro tungod nakita ito yung lugar nga amo na to kalayo. Hindi na ko lang ako mag-abroad. Alright, that's true. Correct din na. Oo. So bali siya, ginbutang mo lang siya anay temporarily sa diin? Ginbilin mo siya Sa anay sa diin? Philippine Embassy. Okay, and then nag-decide ikaw yang nga dito lang anay siya, ikaw matrabaho para makatipon ikaw Oo. kwarta para mapapauli Oo. mo siya. Oo. Oo. So No, nag-lapse part-time na. ako. Nag-lapse na ang working visa mo. Na-transfer naman ako, Inday. May nakakuha ako ng sponsor ko. Aha. Kaso, nag-decide sila nga ipapulion ako tungod nga for medication by months. Pero sila magyapon ang ako nga sponsor. Pero hindi ako magpuli tungod gani, Inday, nga ang amon nga ginlakat, pinangutangan naman namon. So kung magbalik ako Pilipinas, sabi ko, paano? Kung hindi ako makabalik liwat? I see. Amo to nag-decide ako nga mag-TNT. Okay. And then, sino imo nakilala dito kag nagbulig sa imo? Ang may nakilala ako dito nga isa kawaray. Nga everyday ko na siya nakita nga nagalagaw sa iya ido. Tapos nakita niya ako, namamangkot sa nga, bago ka dito? Sabi ko, oo. Sabi niya, siguro, kung gusto ng tulong, binigyan niya ako ng cellphone number niya. Baka kung may kailangan ka, kaisang lang kami, Inday, isa lang kami balik ka, Bella, ito isa ka subdivision na bala. So everyday, ang mga Pilipina nagalagaw-lagaw sa ilang mga ido or mga kabataan. Ako, nagawag ko sa sponsor ko. So, kaedad-edad manika mo sang babae nga ini? Oo, kaedad man kami, oo. Bali, magulang sa akong 2 years. Okay. Inang waray. So, pagka ko mag-decide ako nga mag-TNT ako, siling ko sa classmate ko, mangangayo ko bulig siya, kay buligan niya ako kung di na ako magstay. Hamba sa classmate ko, bala ka, pero magwa na kuya sa problema. Importante na buligan ta na ka mo pakanto di. So, nakaintindi man ako, Inday, siyempre na sang nga ginatawag bala nga mabasulon siya. Kay tungod ang sponsor sa classmate ko, kag ang sponsor ko, close friend. Okay. Amo na nga, wala siya nagbulig sa akon. So, you are on your own, in short. Oh, yeah. Oo. So, ang imo nga sister ato to sa Philippine Embassy and waiting para nga mapapauli mo siya. So, ikaw, nag-TNT ikaw sa kag nangita ikaw trabaho, kaupod mo ang ini nga waray. Oo. Nakakita ka man work? Oo, nakakita ko, Inday, sa mga kababayan, taman bala nga mga nag-aululubra bala sa office, ang iban mga sales lady, may mga kabataan sila. So, ginabilin ina sa akon. Bali, 3 ka bata, ginabilin nila sa akon para bantayan ko for how many hours? Like 6 hours, 8 hours. Ginabilin nila sa akon sa ilaman nga balay. So sa mga fellow Pinoy ka man gali nagtrabaho, kay syempre TNT ikaw eh. TNT ako. So balaan Manila nga TNT ako. So amo ato pamasahe ako sa sister ko nga mapauli. After how long? Siguro yun din mga 2 months, 3 months kag nakatipon ako sa kulbite niya. Okay. So napapauli mo siya. Kay permi lang siya gahibi mo. Amo ko nga nang tapos hindi pa matan expired ang iya nga visa, kaso kung i-apply ko sa ibang mga sponsor, kung magpa-interview hindi siya. Tapos hindi siya magpabilin. So wala mo choose ako, siling ko kung ako yung mag-TNT, kung ako lang isa, kaya ko. Pero kung duwa na kami, hindi ko kaya. Kaya simple ang isip ko, harap man sa iya, kag hindi masatanan nga oras, upod-upod ko sa. You said nga madamo naman sa nabuligan na ang waray nga nakilala mo, no? So, bali ano na siya kalawig didto? Kag, kumusta naman ang iyang mga dokumento? Ang waray nga Inday, renew, kay iya na ang iyang visa, iya na daw may lang sa bala sa mga lokal, Arab, daw ginapakali ang visa niya. So, sarili niyang visa niya, tapos part-time jobs siya.
Oo, amo na to ang iya nga ano. So daw gina-train niya man ako para at least kung gusto hindi kaya sa amo na yang obra, mahalin ka sa iban. Kumbaga freelancer bala inday. So, la siya employer, renew lang siya sang iya nga visa. Oo. Okay. Bilang isa ka TNT, ano ang ginakulbaan mo dito? Inday makulba nga kanami man to nga ka makulba kay ura sa tanan wala ikaw sang ID. Anytime may naga-checking ko nagalakat ka, nagapuko ka sa park, to nagapaabot-abot ka lang nga any moment kuhiton ka sang mga pulis kay wala mas sila naga-uniform. Sa mga lokal nga nagapuluti na abala nga daw sa pare ang ilabayo, kuhiton ka kag where's your ID? Okay. Ay, pakita ko inday. Oo. Nga sa pagkamatuod, may working permit ka dira. So, gina-avoid mo mga pulis? Nag-a-avoid ako. Basta nakaputi gani, nag-a-avoid ako. Nagapalayo ako. So, sang wala ng sister ko, naghali na ako sa mga Pilipino, sa mga kabayan, kaya tungod gamay lang ang sweldo. Ang ginimo ko, naga-part-time ako as a nanny, kung ano lang din sa mga British nga mga tao. Anong ginaobra mo? Anong ginaobra mo sa ila? Kung nagabantay sa kabataan. Aha. Oo, Wait lang tapos, Dali lang. Di ba ang main purpose mo nga nagstay ka dito as TNT para nga mapapauli ang imo nga sister, correct? Sister. So nga why ka nalang nag-upod pauli sa sister mo? Kay ti daw wala na yang imo mapapauli mo siya. Ang akong hinday, wala gid ko nagpuli. Kaya nga, kinuna ko siya pauli. Ginuna ko gid sa save. Wala ako nagpauli. Kay siling ko, nanugon ako sang gasto namon. Kinanglan mabawi ko. Okay. So na-answer na ang mga ginpang utang diri. So this time gusto mo naman nga magpuli ikaw, syempre may bitbit ka man no, something para sa imo nga family. So ano ikaw kalawig nga nagstay dito as TNT? Kag ano nga mga obra ning mga nasudlan mo aside sa mga 3 years ang nakaya ko sang akon nga kay kung dito lang blinday daw mapisan ka lang, makaobra ka, makakita ka sa kwarta. Makakaon ka sa sakto, mabakal mo ang gusto mo. Dito sa Pilipinas, naisip ko, makayod ako, isa ko kaadlaw, Diyos ko, hindi kulang galing sa aglastuson sa balay ang imo kinitaan. Kamo to diri lang ko anay, kay wala pa man amnesty. Ang naulat ko ang amnesty, nga may free ka na bala nga makapauli. Gali. Kay nadakop ako. Pila ka bilog kabataan mo, How? Isa lang, Inday. Isa lang, gid. Nag-eskwela? Wala na. May obradas ka subong. Pero before, so naglakat ikaw, nag-eskwela pa? Nag-eskwela pa siya, high school. So sa sulod sa 3 ka tuig, may nasuptan ka gid man? Nakasupot gid man ako, Inday. Nakabulig man ako sa akon mga sister, mga hinablos. Hindi ginamalikawan, mga bulig. Kaya ako dito. So, bali na-mention mo sa imo nga story nga samtang TNT ikaw kaga ining si Waray nga nagabulig sa imo, do nagkaupod ka mo sa trabaho and then nag-share na lang ka mo sa kwarto nga ginarentahan para makatipid. Oo, para makatipid. So, is that allowed dito? Okay lang na nga mo sina? Oo, Inday. Bali daw, daw mga building type. Tapos may mga room na daw, tawag nila flat. Daw mga apartment. Okay. So, nag-share lang ka mo sa Balayran? Oo, share lang kami sa Balayran. Alright. Kaso, amo lang to kay siguro, oras na gidman guro nga makapuli kami, kay nadakpan kami, kay naghambak ako sa iya nga daw kalain sa pamatsyag ko, nga siling ko, mataksi lang kita, hindi mabas lang kita. Sige, istoryahin kami. Paano ikaw nga na-booking? Nga isa ikaw kay TNT? Sang nagasakay kami sa bus, mapauli na kami, tapos na ako sa akon obra, napabulig ako sa iya, tungod kapoy ako. Nga anak upod man siya, nagpanglimpyo. So, pagsakay na mo, ang bus, ang ginasakyan mo, every station, nag-stop na Inday. Oo. Pag-stop sa may nagsaka nga wala sila nakaputi, kundi
nakapantalo, may kurbata, pagani kay naka-Amerikana. Aba. Pero ang kuba-kuba sang dughan ko, grabe na. Hambal na mataniga ko, kalma lang, kay hindi na iya pulis. Amo na to yung paghambal, yung ano yan sa mga pasahero, ginlock ang pwerta kag, where's your ID? Show your ID. Wala na. Amiga ko naman, tungod may ID siya, dapat safe siya. Ang problema, gakapot siya sa ako, kitupad kami sa tulungkuan. Kag sa gapasaka atong nakita na kami nga naga-istorya. So hindi ako ma-deny, nga hindi ako upod. So siya nadamay tungod sa akon, kay bawal inainday. Do it's like ginaprotektahan niya ka, no? Oo. Nagakit ka sa PNP, bawal ina. Okay. Saan na preso ikaw? Doon na Napreso kami inday, pero doon hindi man preso adtong tawag ko. Tungod nga daw balay lang siya. Pero may preso, tungod may silda. Puro katama ka sa ilang mga presuhan na nakibot ako kay siling ko kung pwede palang gani magpapreso na lang ko kay amula na gani ang life ko. Ano tong life mo sa sulod sa prisuhan, Haw? Ano to ang imo nga ano to ya kumusta prisuhan nila? Sa prisuhan, pulo kami kabilog. Mixed man ina nga mga pero mostly ang mga ang iban nila, yung mga Sri Lankan, gina-separate ina sila tungod nga may mga bala mo ang mga Pilipina dito inday, number 1 gid sa cleanliness, hindi bala. Siguro na ba yan? Sa cleanliness. So gina-separate gid na ang mga Pilipina. May naga-impon man na sila sa amon mga Moroccan, kay gusto nila Pilipina upod nila kay mga clean. Very clean dito no Pilipina. So dito sa prisuhan na observe ko nga kung ang Moroccan nga upod namon gahambal nga mayaya kita kainita may singgit lang kita dida sa mga pulis nga ma'am, gai ko shampoo, gai ko habon, toothpaste. Amo Sarap ng life niyo tapos gina-provide ina? Oo, gina-provide inday tapos ang kaon namon may fruits gid ina tapos may vitamins pa. Gina-check. Kinahanglan singkubaw ka namin isang life gali sa mga preso diri. Dito ka na lang ma-stay? Alaga. And then you said aircon pa? O aircon pa inday. Tapos everyday, may company cleaners nga naga-clean. Gina sa kwarto namon. Ginaisla ng mga buildings. Kanami isang ilang kanami gali isang pag-treat nila sa mga preso diri. Abu Dhabi, no? Abu Dhabi, okay. So doon di lang kamo yung preso, galito do bisita kamo to ya gali yan. Dagin accommodate gid kamo sang maayo, no? But it resulted sa pagka-deport sa inyo. Istoryahan ta ina, ha? Nancy, sang Lapos. Sa ato nga pagpanumbalik, stay put, stay where you are. Magapanumbalik kita, mga kabombo, tapuso nato na pag-istorya diri sa kay Nancy. Baka very colorful sang iya nga na dangtan dito sa abroad bilang OFW, bilang TNT, ginaistorya sa aton, no? Kung paano siya nga na-booking and ultimately, sa pagbalik naton, ibaluon naton, paano sila nga na-deport. Magapanubalik ang kahapon lamang program, your Tita Regine, pagkatapos ng gid, sa pinaka-importante ng mga pahibalo. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masaming nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity, agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Mas amigawan bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman ni raffle. Kun huo ang imo sabat, i-ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan
nga kung kamo ang mahulog sa ilang malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household-level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kung lampara sa kurtina o kung bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok. Ilabi na kun sako kita sa sulod sang Isa KLP, mga kabombo, kagaupod naton sa gihapon si Nancy isang lapos. Kumusta ho naton liwat siya, Nancy? Ano kalawig ka mo nga nagstay dito sa sulod sang prisuhan? Kagin-deport ka mo? Mga ano lang ma'am, mga 10 days. Pulo ka adlaw nga nagpa-aircon ka, provided ang imo nga pagkaon, nami imo tulog, may vitamins ka pa. Paano ka mo nga nakapauli diri? That time ma'am, kami ng natambuan nga Ramadan. So, bali ang sheikh nila or ang pinaka-president nila nag-offer sang free ticket sa tanan nga mga TNT nga gusto magpauli. So, nakalibre kami ticket. Oo, di ba? Do equivalent lang siya sa amnesty, no? Nga, kung sa diin, may nag-arrange para nga magpauli ka mo. Oo. Alright. So, na-free ang inyong plane ticket? Oo. Okay. Pagpauli. So, pagpauli mo, kumusta naman ang sitwasyon sa imo nga utod? Kag ang imo man nga kaugalingon nga family? Actually, Inday, wala ako nagpuli sa amon. Kaya pag-abot mo sa Manila, ang ako na amiga nga waray, na nagasiling nga mapuli sa ila. Ako naman, that time, may balon ako nga kwarta, pero jutay lang. So, naghambal sa akon, ma-business pala kita, try mo mamasyal ka sa amon.
So, nag-decide ako nga mag-upod sa iya. Nag-upod ako sa Tacloban. At taga Tacloban siya. Kumusta? Nag-business venture gid man ka mo? Oo, Inday. Nag-business venture kami. Kumusta? Anong gindalaganan sa inyong Galing Inday. partneranay? Sa second chapter na lang sa akon nga tungod nga naabutan naman kami sa Yolanda. Oo. Tacloban gito ang ginigo nga grabe, no? O sige Oo. So, may plano pa ikaw nga mag-obra liwat sa OFW? Luyag mo pa? Pwede ka pa nga makabalik dito? Wala na puro Inday. Kay may obra naman ang bata ko. Tapos wala naman ako sa bana kay napatay na during pandemic. So, no reason para nga magbalik ka no pa reason. dito? Oo. Okay. Diri na lang ako. So, Francis ka mo ni Waray, no? Even Oo. if nadalahig siya sa pag-deport sa imo, so you remained friends. Kag upod man kamo sa gihapon, no? Nga nagpauli diri and nag-business venture pagani kamo nga duha. Oo, nag-best friend na gid kami Inday kay tungod sa amon mga experience. 3 years nga pag-updanayon ninyo, no? So, kumusta ikaw subong? Kaganong imo nga balita kay Waray? Okay man ako Inday. Nagpuli lang ako. Actually, nagpuli lang ako sa pandemic na. Dito na ako nagstay. So, from 2013, 2020 na ako nakapuli diri sa Iloilo. Halin sa Abu Dhabi? Oo, Inday. Yes, Inday. Abaw, Di okay lang man sa family mo? Wala ka ni diretso puli diri? Nagamulo bakasyon man ako. Tungod naka-negosyo kami ni Waray. So, na Yolanda, nag-boarding house naman kami. Damo, Inday, ka-chapter nga akong kabuhi. Pwede na mo nabalaan ano ang negosyo ninyo nga duwa? Ang una pag-abot namon halin sa from Abu Dhabi, pagpuli namon nagpatindog kami sa kantin malapit sa sa school. Nag-rent kami. O 2013. Kaso Inday, nagpuli kami mga July. So pag November 8, 2013 nag-Yolanda na was out ang amon tanan nga ginpundar. Ang amon puhunan na was out. So sabi ko, hindi ko magpuli sa Iloilo, tapat na gid. Wala na gid ko kwarta. Ubos-ubos kid, no? Ang inyong ginpundar nga duha. Oo. Okay. Sige, sa next chapter na lang na nimo i-istorya diri sa amon. Pamangkot na lang ako, ha? Sa inagyan mo nga ato dito sa Abu Dhabi, ano ang mga na-learn mo? Kag paano ikaw sinagin pabakod bilang isa ka tawo, kag ano ang ginbilin sini sa imo nga kabuhi? Kinahanglan Inday, determinasyon mo mag-determine ka lang tanan kaya mo. Basta ang ginahimo mo para sa maayo. But that was so daring ang imo nga gin-take nga steps, no? Kumbaga, kabalo ka nga may mga risk go gid ya. Kag si Lord hindi gid magpabaya. As long ang determinasyon mo para sa maayo nga malabot mo ang gusto mo. Would you advise ang mga nagaplano man dira nga magtrabaho sa abroad nga i-take man ang the same steps sa ginhimo mo? Ang advice ko lang sa nagaplano nga mag-abroad, kinahanglan desidido gid ka mo. Hindi kay kinahanglan hindi niyo lang pag-isipon ang maayo. Isip makamo sang ang madangatan nyo. Kay ang paglakat sa abroad, sugal. May ara nga maayo madangatan mo, may ara hindi. Pero kinahanglan maisog ka gid Inday sa tanan man nga pagtilaw nga mag-abot sa imo. Kinahanglan kayanon mo. Oo. So sa naagyan mo ato nga nag-tourist visa ikaw, would you also advise them nga pwede man sila nga makahimo sa amo to nga ginhimo mo and then mati-TNT na lang dayon? Baw hindi na gid guro Inday kun may pwede pa lang hindi gid nila paghimuon ang ginhimo ko. Kay lain gid ang legal. Nga obra sang sa illegal. Kay ang imo nga kapital nervyos kulba. Oras-oras. So imagine in 3 years time
may karga kulba ka every time nga magwa ikaw kay ti way ka kabalo no nga basi pick upon ka na lang and then i-deport ikaw anytime but 3 years Yes, ha Inday. that's a very long time para nga makastay ikaw dito sumayo ka man maglikaw-likaw sa mga kapulisan dito ano Ginakaluyan lang siguro, Inday. Ginakaluyan. One time, masan nga katulog ako, gulpila na may matext, may checking. So, panic ako, katulog kami sa park. Ukdan ako sinaniwaray, kaya naluoy man siya. So, and then you said rescue katama sang sitwasyon sang TNT. Husto na. And then you said no nga sometimes ang mga fellow mo pa nga mga Pinay, mga fellow OFWs mo pa among pa na ang report sa imo no? Oo. So ay, that's may part reward, of the risk. Inday, may reward. Gali. Oo. But anyway, the bottom line is illegal gid man. So when it's illegal, budlay gid man, no? For a while siguro ano mo siya, mapulupalagyuhan, but of course anytime it's like do may wasay nga nagahang sa imong liog anytime, no? Pwede lang nga tapso ng imong liog. But anyway, did you regret doing that thing sa imong kabuhi? Ang pagkadto sa abroad nga amo na ang imong nga naging sitwasyon? Wala ako regret tungod nga tungod sa mga experience ko, naging maisog ako. Ready ako kung ano pa man ang pagtilaw nga mag-aabot sa akon tungod nga nalampasan ko ang mga pagtilaw. Nga from abroad to Yolanda. Survivor. And of course, no, even if everything is legal sa imo nga pagkadto didto, dapat kurason gihapon, no? I-ready mo gid ang imong kaugalingon kay ti you are right. Isa ka sugal, for example, hindi maayo ang mga employers ng imong matupan. Wow. Daw hindi talang ma-imagine no kung ano nga mga pagpakabudlay ang ipahimo sa imo, pero grasya gid dyan, no, kung makasalapo ikaw sa mga mabuot, very understanding, very generous. Correct? Correct gid, Inday. Alright. Sige. So, thank you very much, Kid, ha, sa imo, Nancy Sanlapos, sa pag-share mo diri sa imong inagyan, sa nagtrabaho ikaw dito sa abroad. And yes, please, ha, isend mo na ang imong chapter 2 sa imong istorya, ang inyong naging business venture ni Waray. You have any message sa aton nga mga listeners? Magsulat man kamo ka magbahin sa inyong mga experience parehas man sa akon nga first time ako nga nag-send sang akon nga kahapon pero napilian ako ni Inday Regine. Nga winner. Thank you very much. Sige. Thank you and salamat gid sa imo. Congratulations. Ang regarding sa imo nga prize, you can claim it already on Monday. And pwede ka makaklaim sang prize mo. Kung gusto mo sa aga, it's between 8 to 11. Kung gusto mo sa hapon, 2 to 5. Bring an ID. Alright? So salamat gid and God bless you. There goes our winner, mga kabombo, si Nancy Sanlapos. In punto, alas 3 sa hapon and it's time for us to announce ang ating winner para sa sininga si Mana. But syempre, hindi ako mag-announce kung hindi anay ako makapasalamat sa tanan naton nga mga letter senders nga ang ilang mga istorya amugid ang nagahatag kabuhi sa aton nga hapon everyday from Monday to Saturday diri sa kahapon lamang program nagahatag motivations, inspirations, mga giyaman sa aton nga pagpangabuhi. So salamat gid. And to those nga may plano man, interesado man, but until now wala gyapon. So may napalabot diri nga istorya. Disidihi nga magsulat sa mga istorya, who knows? Siya to first timer niya and then she won. Basi ikaw matabo sa imo because katahom gid sang istorya nga i-share mo diri. So i-email mo na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala niyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Congratulations ang ato nga next winner to win 1,000 pesos in cash. Kag mangin interviewin nato next Saturday, April 22. Ikaw ina. Bro, sang segundo distrito. Congratulations gid sa imo ang nagpakilig sa amon.
Si father, tani, si sister. Anyway, bro, sa segundo distrito, congratulations gid sa imo. Ikaw ang amon nga winner. Maga-contact ako sa imo. Salamat gid. And mga kabombo, our time is up. So maraming salamat. Enjoy your weekend. Spend it with your loved ones, your family especially. Kita liwat on Monday. Maraming salamat sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.